Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 56 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sang Bombohanay sa Udtod sa New FM Bombo Radyo Iloilo, ang flagship station sa the undisputed number 1 radio network kinakantri ang Bombo Radyo Philippines. Adlaw kita sang Miyerkules sa Mayo 18 tuig 2022. Sa gihapon ini mo lang ang kurman Bombo Chama Blanco Hover. Padalakuan nga mga balita. Alcohol breath analyzer na talana na nga iga-distribuer sa mga diputado nga pulis sa ICPO. Ang IPPO tamay mga ginpang deputize mamalaang nga Land Transportation Office agod sa hugot nga pag-implementar sa nga aton sini nga anti-drunk and drug driving law. Ang license to own, possess sa firearm kag permit to carry firearm outside residence extended ang validity sinisang napulo katuig. Ang mga kabombota nga luyag nga magkuha sa nga nasabitan siniya nga mga rekisito agod sa paghupot sa armas lutang pano. Incoming 4th District Congressman Ferginil Biron, ano ang ginahambalan nanday incoming House Speaker Martin Romualdez sa pagsinapol sang tinalik na lamang may nadlaw. Kag ang COMELEC nagapalinton gidiri sa mga kandidato sa lokal nga bahin nga magsumiter sang ila sining statement of contributions and expenditures. Sa palabuton sining Hunyo 8 kay may mga nagakigo sining pinalidad pananglitan nga hindi ikaw iya makasumiter. Mga dalakuan karon nga mga balita kag iban pa nga mga talupang doon nga mga impormasyon. Pagatutukan sa pagpangalagad sa Bombohanay sa Udto pagkatapos sang Bombo Network News. Ang cabbage o repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Sa patatas, masamig ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit. Narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Ika-12 na ho sa buwan ng Mayo 2022 sa ulo ng ating mga balita. Ang Commission on Elections nakapagtala raw ng ilang discrepancy sa mga Certificate of Canvass. Samantala, 99% ng mga LGUs naman nakapagsumiti na ng transition plan. International news naman mga kabombo, halos 300 na Ukrainian fighters sumuko raw sa Russian forces doon sa Mariupol. Proclamation naman ng winning senators, handang-handa na paghihigpit sa seguridad, pinaigting pa. At sa atin pang dagdag na balita sa ibayong dagat eroplano ng China na bumagsak noong Marso pa na ikinamatay ng 132 na mga pasahero sa Jaraw na binangga. At sa ating sports balita, Muay Thai athletes ng Pilipinas inasahang hahakot na naman ng gold medal mamaya para sa combat sports. Iba pang update sa SEA Games, abangan.
Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buda. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Nakapagtala umano ang Commission on Elections o COMELEC na kumikilos bilang National Board of Canvassers o NBOC ng mga pagkakaiba sa Certificate of Canvass o COCs mula sa ilang lugar sa ginanap na halalan, lalo na sa mga boto para sa ilang senatorial candidates at party list organizations. Sinabi ni COMELEC Commissioner George Erwin Garcia na ang tabulation at yung audit group ng poll body ay nag-ulat ng ilang bilang ng manually prepared certificate of certificates na hindi raw tumutugma doon sa Certificate of Electronically Prepared. Anya, kung may kaunting mismatch sa pagitan ng mga COC na manually prepared at yung iba pa na statement of votes manually prepared at yung panuntunan ay kinakailangan daw na tumalima pa rin doon sa mismong sistema na kanilang ginagamit. Kinakailangan sundin at ipaliwanag umano ang SOV at yung source document ng COC upang mapanatag ang lahat. Nang tanungin kung ano ang maaring dahilan ng pagkakaiba, sinabi ni Garcia na maaring ito ay dahil sa ilang mga honest mistakes dahil ang mga guro na humahawak doon sa canvassing ng mga boto ay maaring masyadong inaantok na o kaya ay pagod na sa mga oras na yon. Ngunit inamin niya na mayroong intentional na mga kaso ng mismatch sa mga nakaraang halalan na nagpapaliwanag naman ang insidente raw ng dagdag bawas sa mga nakalipas na panahon. Binigyang din ng opisyal ang dagdag bawas ay hindi naganap sa antas ng presinto kundi sa panahon na ng canvassing. Sinabi pa ni Garcia na sumasangguni na ang COMELEC doon sa iba pang mga nakakaalam nito para doon sa ilang discrepancy at yan ay dinulog sa Law Department ng poll body para sa tamang investigasyon. Idinagdag niya na ang mga pagkakaiba na iniulat ay may kinalaman lamang sa 5 Certificate of Canvass. Samantala, ang atin pang mga update mga kabombo, yung 99% daw ng mga LGU nakapagsumiti na ng transition plan. Ito ay kaugnay ng pagpapalit ng administrasyon. May balita si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Dennis, Bombo Jane, kaugnay nga niyan, maging ang Palasyo ng Malacanang ay patuloy ngayon sa pagkipag-ugnayan sa kanilang counterpart doon sa kampo ni presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. para sa gaganapin na transition pagsapit ng June 30. Pero ang inaabangan ay pagkatapos na ng naturang proklamasyon ng mga bagong presidente at vice-presidente ng bansa bago sila formal na makapagsimula ng mga transition works, ika nga, partikular sa Executive Department. Pero sa ngayon pa lamang ay naghanda rin ang lahat ng mga ahensya ng pamahalaan, partikular itong Department of Interior and Local Governments o DILG at iniulat nitong si DILG Undersecretary Epimaco Densing III na sa ngayon ay nasa 99% na ng mga LGUs. Kasama na dyan yung mga sa NCR at maging sa mga lalawigan ang nakapaghain na o nakapagsumite ng kanilang plano para sa devolution ng mga basic services at facilities. At ito ay bahagi ng kanilang transition plan sa pag-turnover ng kanilang mga trabaho, particular yung mga appointees. Ganoon din naman yung mga civil service workers sa DILG. At ayon kay Undersecretary Densinga, ito ay bahagi ng transition plans or activities para sa sunod na administrasyon, partikular yung mga bagong halal na mga opisyal. Una nga na kinumpirma nitong si Attorney Vic itong naturang kampo ni Attorney Vic Rodriguez. Attorney Vic Rodriguez ay nagsabi na kasama itong si incoming DILG Secretary Benhar Avalos. So yan, so siya na mag-take over at kapalita nitong outgoing Interior Secretary Eduardo Anyo. Na ito pa ang dagdag na bahagi ng pahayag ni Undersecretary Densing. Meron na ho kami transition team. So kung sakasakaling si incoming DILG Secretary ay ready na rin sa kanyang team na papasok sa DILG, magkakaroon tayo ng transition briefing. Pangalawa, itong transition ng ating mga lokal na gobyerno. By June 30, 12:01 noon, papasok po yung mga bagong halal na local executives, local chief executives at iba pang mga
opisyalis ng lokal na gobyerno. Kailangan by today, nagsisimula na po ang transition briefing or local governance assessment briefing sa mga papasok na bagong opisyalis ng lokal na gobyerno. So far, nagmo-monitoring po tayo. Merong mga LGU na kapag simula na ng transition sa susunod na administrasyon nila, yung iba naman naghahanda pa ng mga dokumento at nag-schedule ng turnover. Yan ang bahagi ng pahayag ni Undersecretary Densing dahil maliban doon sa turnover ng mga kinakailangang mga dokumento, mga pasilidad sa National Office ng DILG, syempre meron din mga mangyayari na transition or paglilipat ng kapangyarihan sa mga bagong halal na mga mayors, vice mayors, governors, vice governors at ilan pa na mga local government officials na mga bagong halal sa kanilang mga area o kanilang mga jurisdiction. Bombo Dennis, Bombo Jane. Bombo Raymond, isang katanungan lamang, gaano katagal iiral yung existence nitong transition team na ito? Sapagkat batid nating lahat na hindi naman karakaraka pagdating ng 30 ng Hunyo, talagang totally palit na agad at wala nang involvement yung transition team. Hanggang kailan sila iiral, Bombo Raymond? Well, hanggang hindi pa sila, usually, yung mga maiiwan na lamang. For example, yung mga official per department. So, kumbaga parang magkaroon ng turnover. Kumbaga parang i-explain, ibigyan ng lecture kung ano yung mga ganitong trabaho rito sa loob ng tanggapan. So, usually sa ating experience sa Malacanang, Bombo Dennis, ay nasa 1 buwan hanggang 2 buwan yung extension ng mga, kumbaga lalo na yung mga or appointed officials at bago formal na mag-take over naman yung mga bagong appointees. So lalo na yung mga nasa level ng mga ASEC directors, yun yung mga kumbaga mas natatagalan na mapunan, Bombo Dennis. So depende na lamang kung gaano kabilis yung pag-adjust ng mga incoming na mga officials, Bombo Dennis. With that, maraming salamat, Bombo Raymond. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinazo nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 8 minuto na makalipas ang 12:00 ng tanghali. At abangan mamaya mga kabombo, dahil kulang sa 4 na oras na lamang ho ay manunumpa na itong mga bagong senador ng ating bansa. Mamaya ho, may mga update tayo hinggil ho dyan. Samantala, Bombo International News. Mahigit 250 Ukrainian fighters ang sumuko na sa Russian forces sa Azovstal Steel sa Mariupol matapos ang ilang linggo na desperate resistance. Dito nagtapos ang pinakamapangwasak na paggubkob ng digmaan ng Russia sa Ukraine, kung saan pinahintulutan nila si Pangulong Vladimir Putin na angkinin ang isang pambirang tagumpay sa kanyang naudlot na kampanya. Kahit na naghahanda ang Kremlin na ganap na kontrolin ng Mariupol, naharap pa rin ito sa lumalaking pag-asa ng pagkatalo sa pagsisikap nitong sakupin naman ang silangang Donbas ng Ukraine dahil sa kakulangan ng kanilang puwersa. Tiniyak naman ng Kremlin na personal na ginagarantiyahan ni Putin na ang mga prisoners of war ay tratuhin ayon sa mga international na pamantayan, at sinabi ng mga opisyal ng Ukrainian na maaari silang ipagpalit sa mga Russian captives. ganap na ho ang 9 na minuto makalipas ang 12:00 ng tanghali. Abangan ho mamaya mga kabombo sa ating balitang palakasan. May update ho tayo sa Game 1 sa pagitan ng Miami Heat at Boston Celtics dyan sa Eastern Conference Finals. Yan at iba pang mga balita susunod na. Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Yes, may Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! Ganyan ang Dunkin' D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin' hot or iced coffee, hot choco or hot choco java in 1 grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin' D Coffee Box! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita.
Tiwala si Senator Sani Angara na mananatili pa ring independent ang mataas na kapulungan ng Kongreso kahit iisa lamang na senador ang nahalal na nasa panig ng oposisyon. Para kay Angara, nagmula naman sa magkakaibang partido ang mga senador na bubuo sa 19th Congress at dala ang kanya-kanyang pananaw. Para sa mambabatas, ang patapos na 18th Congress ay magandang ehemplo para yan sa papasok na 19th Congress dahil naging produktibo ito, mahusay na liderato at may maayos na samahan at pagtatrabaho. Tinukoy pa ng mambabatas na sa kabila ng mahahaba at matitinding mga debate ay maari sila o marami silang naipasang batas na nakatulong ng malaki sa ating mga kababayan sa gitna ng matinding pagsubok sa ating kasaysayan dahil sa pandemya. Dagdag pa ni Angara, aktibong tumulong ang Senado sa Pangulo at administrasyon nito sa pagtataguyod sa mga programa at tulong para matugunan ang pangailangan ng mamamayan na labis na napektuhan ng COVID-19 pandemic. Naghatid na huyan sa atin sa oras na 11 minuto, makalipas ang alas 12 ng tanghali. At mamaya mga kabombo, may mga update tayo doon sa takbo ng ating inaabangang mga laro dyan sa SEA Games. Ano? At maliban ho dyan, may iba pa ho mga personalidad ang nakikilala dito ho sa larangan ng palakasan. Bunsod na rin ho ng malaking hamon dito sa ating mga atleta. Maya-maya ho yan. Samantala, yung proclamation ng mga winning senators ay handang-handa na, no? Alamin ho natin dahil mukhang naghigpit na hurang seguridad dyan sa may PICC complex at mga karatig na lugar. May pag-uulat si Bombo Marlene Pajernos. Yes, tama ka dyan, Bombo Dennis, Bombo Jane. Mas pinaigting pa nga ang seguridad ngayon dito sa PICC Forum 10 sa bahagi ng lungsod ng Pasay. Ito ay bilang paghahanda pa rin sa gaganapin na proklamasyon ng 12 senador na ihahalal mamayang alas 4 ng hapon. Kagabi ay inilatag na ng mga kinaukulan yung red carpet na lalakaran ng mga senador mamayang hapon at hindi na rin pinapayagan pang makapasok sa loob ng compound ang mga media vehicle at may mga nakatalaga na rin ng mga otoridad na may kasamang police dog upang tiyakin ang seguridad sa nasabing lugar. Samantala, magpapatupad rin ng limitasyon sa bilang ng mga dadalong media, panauhin at kompanyo ng mga senador bilang pagsunod pa rin sa ipinatutupad na health and safety protocols ng Pasay LGU. Kaugnay niyan, pakinggan natin yung bahagi ng mga reminders ni Ms. Charina Kong, ang Events Committee ng COMELEC. There's also the issue of IATF protocols, which from Pasay City LGU also we were reminded that we still have to practice physical distancing. That's the reason why we have to do the 50 also. In as much as it's for your safety, kami rin, we worry about you. So we hope we can work together at determining the 50-50. For the outside po, while we do when we do the actual proclamation tomorrow, you will see that meron na po tayong barriers na nakaset up. We will allow photographers on the outside barrier so they can take photos of the candidates as they do the red carpet walk. Photographers lang po yun. One camera, the COMELEC camera, will be the one that will be stationed outside and the feed will be brought in here para hindi ho tayo nagka-crowd sa labas as far as camera is concerned. So you will take your feed from the COMELEC camera. Yan yung bahagi ng pahayagan ni Ms. Charina Kong kahapon sa press briefing ang Events Committee ng COMELEC. Samantala, Bombo Dennis, ito nga yung 12 winning senators na ihahalal sa proklamasyon mamaya. Nangunguna pa rin ang aktor na si Robin Padilla, pumapangalawa si Loren Legarda, pangatlo Rafi Tulfo, Win Gatchalian, Cheese Escudero, Mark Villar, Cayetano, si Mig Subiri, Joel Villanueva, JV Ejercito, Riza Hontiveros at JVS Estrada. Samantala, Okay, Marlene? Oo, linawin lamang natin sapagkat itong binabanggit mo na Cayetano, ito ay si former House Speaker Alan Peter Cayetano sapagkat nakaupo na bilang senador yung kanyang kapatid na si Senator Pia Cayetano. And yung binabanggit mo na Estrada, si Senator JB, tama ba?
Tama ka dyan, Bombo Denise. Pero ito, sa nabanggit ko na 12 mga senadora, sa ngayon, Bombo Denise, sa mga oras na ito, ay siyam pa lang sa kanila ang nagkukumpirma ng pagdalo mamaya. Yun nga ay sina Robin Padilla, Raffy Tulfo, Win Gatchalian, Cheese Escudero, Mark Villar, Alan Peter Cayetano, Joel Villanueva, Rizzo Hontiveros at Loren Legarda, Bombo Denise. Okay, so hanggang kailan hihintayin yung kanilang confirmation? O pwede bang humabol na lamang dyan sa aktual ng aktibidad, Bombo Marlene? Sa ngayon, Bombo Dennis, wala pang binabanggit yung mga kinaukulan ng National Board of Canvassers. Pero since mamayang alas 4 pa naman, abangan natin yung mga susunod na update nila hinggil doon sa mga magkukumpirma pa na dadalo sa nasabing aktibidad, Bombo Dennis. Sige, abangan natin yan dyan. Tutuka sa mga update, Bombo Marlene. Maraming salamat. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, sa Basta Radio, Bombo! Tuloy-tuloy pa tayo sa ating mga balita, mga kabombo. Inihayag ng Civil Aviation Authority of the Philippines na sinuspindi na dati pa ni Pangulong Rodrigo Duterte ang priority landing privileges na ibinibigay sa mga pinuno ng Estado mula pa noong 2016. Sinabi ni CAAP spokesperson Eric Apolonio na noon pang July 28, 2016, iniutos ng Pangulong Duterte na alisin ang nasabing pribilehyo at kinakailangang sundin ang schedule ng airport. Habang ang pribilehyong ito ay binibigay pa rin sa mga government officials at mga foreign dignitaries at dapat anya itong gawin ng maaga. Dagdag pa niya na ang Presidente, Vice Presidente at Senate President ay may karapatan sa landing at take-off priority sa lahat ng paliparan sa bansa. Ang pahayag ng CAAP ay dumating matapos ngang i-claim ng isang piloto mula sa Cebu Pacific sa isang post sa internet na hiniling umano ni Vice President Leni Robredo para sa priority landing noon pang nakaraang buwan na naging dahilan ng flight diversions. Isinailalim na ng budget carrier ang aviator sa isang disciplinary review matapos nitong malaman na ang claim ng piloto ay walang basihan. Puro haka-haka at kapabayaan daw sa panig ng naturang piloto. Kuha pa tayo ng dagdag na ulat sa ating mga kasamahan. Yung pulis na inireklamo ng director ng Bureau of Fire Protection dahil daw sa pangmamaliit sa kanilang ahensya at iba pang mga update mula ho dyan sa panig ng PNP. May balita si Bombo Annalise Soberano. Umalma ang Bureau of Fire Protection sa ginawa ng isang pulis na pangmamaliit sa kanilang ahensya. Ito ay matapos kumalat sa social media platform na TikTok ang video ng isang pulis na may username na Rexter Dan at sinabihang relax ang mga tauhan ng BFP. Sa ipinadalang letter of complaint ni Fire Director Louie Puracan kay OIC PNP Chief Lieutenant General Vicente Danao, sinabi nito masakit umano para sa kanila na pagsabihang relax sa kabila ng sakripisyo tuwing may sunog ng kanilang mga tauhan, lalo na at galing pa ito sa isang tauhan ng pulisya. Hindi rin umano nagpakita ng pagsisisi ang nasabing pulis dahil sa comment section ay hinahamon pa ang lahat ng mga may negatibong komento sa kanya. Natunto nila ito bilang si Police Corporal Rexter Dan Tubo Manaloto ng Tactical Motorcycle Riding Unit ng Angeles City, Pampanga at tauhan ni Colonel Diosdado Fabian. Hiling ni Fire Director Puracan kay General Danao disiplinahin si Corporal Manaloto dahil ang kanyang ginawa ay isang uri ng misconduct at conduct unbecoming of a public officer. Sa ngayon, iniimbestigahan na ng PNP ang umano'y pangmamaliit ng nasabing pulis sa mga tauhan ng BFP. Ayon kay PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo, relieve na sa pwesto si Corporal Manaloto. Pakinggan natin ang pahayag ni PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo. That is uncalled for, so hindi natin yan palagpasin while we are all entitled sa ating mga sariling opinion, but we have to be sensitive also considering na nandun kami sa family nga ng DILG. So this case is now being investigated and corresponding disciplinary action shall be imposed against that personnel if proven na nagkaroon talaga ng pagkakamali yung ating police. Yes, I understand he was already relieved by his immediate supervisor pending investigation. Si
PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Naghatid na yan sa atin sa oras na 20 minutos na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Labor groups hati naman ang opinyon sa lumabas na ulat na inalok ni Presumptive President Marcos. Sina dating Labor Chief Laguesma na pamunuan yung Labor Department at iba pa hong mga personalidad ay kinukuha nga rin upang maging kalihim ng iba't ibang tanggapan. May balita si Bombo Gerald Ulep. Bombo Dennis, Bombo Jane, hati nga yung opinyon ng mga labor groups dito pa rin sa umano'y pag-alok ni Presumptive President Bongbong Marcos sa ilang mga personalidad sa kanyang gabinete. Kabilang na dito itong si dating Labor Secretary Benny Laguesma at si Susan Toots Ople naman na maging bahagi ng kanyang gabinete. Para kay Alan Tanhusay, itong tagapagsalita ng Associated Labor Union Trade Union Congress of the Philippines or TUCP, ay sinasabi nilang mayroon na raw silang nakikita noon pa na itong performance nito, yung siya yung naging dahilan daw na dumami yung manpower agencies, yung tinatawag na ENDO or contractual workers. Pero ayon kay Tanhusay naman ay baka mayroon naman daw bagong matutunghayan dito sa kung sakaling maging labor secretary itong si Laguesma. At para naman sa kanya itong si Susan Toots Ople na ikinukonsidera nga na pamunuan itong Department of Migrant Workers ay nakakasiguro naman daw itong mga labor leaders na itong pagtatalaga ay talagang magtatrabaho daw itong si Toots Ople dito pa rin sa Department of Migrant Workers. At sinabi naman nitong si Jerome Adonis ng Kilusang Bayo 1 na itong si Bienvenido Laguesma ay sinasabi niyang pwedeng lumala yung hinaing nila dito pa rin sa kontraktualisasyon. Pero para sa kanya, si Toots Ople naman ay okay daw para sa kanila na pamunuan itong tinatawag na migrant workers, Department of Migrant Workers. At si Toots naman daw ay may advokasya talaga sa kapatid nilang itong mga OFWs at pwede naman para mas lalo niyang magawa daw yung kanyang gawain, lalo na yung pagprotekta dito sa mga kababayan natin na nasa ibayong dagat. Itong si Laguesma ay naging labor chief mula 1998 yan hanggang 2001, habang itong si Ople naman ay dating anak ito ni Senate President Blas Ople na dating Labor Undersecretary. Kahapon nang kumpirmahin ni itong tagapagsalita ni Presumptive President Marcos na si Attorney Vic Rodriguez na ito nga kinausap na ni Marcos itong dalawa para pamunuan itong dalawang department dito pa rin sa kanyang gabinete. At kaugnay niya narito pa ang tinig ni Attorney Vic Rodriguez. Ating selection process tuloy-tuloy. We're still searching, and just before he left for his much-needed vacation, may kinausap si President-elect Bongbong na dalawang personalidad at they're still in the private sector at naging mainit naman yung pagtanggap ng dalawang personalidad nito, subalit humihingi lamang ng konting oras upang magnilay-nilay, pag-isipan yung alok ni President-elect Bongbong at konsultahin yung kanilang pamilya dahil kagaya nga ng sinasabi namin, when you're doing so well in the private sector, medyo yun ang nagiging challenge na imbitahin sila na magsakripisyo at tumulong dito sa ninanais nating nation building at magsilbi bilang mga gabinete o dili kaya opisyal ng parating na pamahalaan. So, tuloy-tuloy yung kanilang pakikipag-usap sa ibang pang personalidad. Pero yung una ng lumabas na listahan ng sinasabing kasali sa gabinete ay itinanggi nga yan ni Attorney Vic Rodriguez at abangan na lamang sa mga susunod na araw yung listahan kung mayroon silang ilalabas na bago. So, bali apat na itong mamumuno sa ilang departamento, kabilang na itong si Davao City Mayor at ngayon ay Presumptive Vice President
Sara Duterte Carpio na pamumunuan itong DepEd, habang sa DILG naman itong si dating MMDA Chair Benhur Abalos. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulep para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Oras natin sa buong kapuluan, 25 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Kuha na tayo ng balita mula sa atin hong mga kasamahang himpilan, dahil 4.7 million pesos na halaga ng shabu nasabat ng mga otoridad dyan sa Cebu. At ito pala ay isang regional high level o high value individual. May update ang Star FM Cebu. Sa kulungan ng bagsak ng isang regional level high-value individual matapos ang isinagawang buy-bust operation ng mga sakop ng Station Drug Enforcement Unit kagabi sa Cipadilla Street, Barangay Dulo, Fatima, nitong lungsod ng Cebu. Nakilalang naaresto na si Brian Duelo Hostol, 20 anyos at residente ng nabanggit na barangay. Nakumpiska mula kay Hostol ang 700 na gramo ng hinihinalang shabu na tinatayang nagkakalaga ng abot sa 4.7 million pesos. Tikom naman ang bibig nito kung saan nanggaling ang mga nasabat na droga. Inihayag pa ni Police Lieutenant Arnel Ancheta, deputy ng Mambaling Police Station, isa pa umano ang suspect sa mga dealer ng mga shabu. Posible rin umanong may connection ito sa naaresto sa mga naunang buy-bust operation. Bale, ito yung follow-up operation natin. Samantala, patuloy pa ang isinagawang follow-up operation ng mga otoridad kaugnay nito. Nahaharap naman ang naarestong suspect sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Mula Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Naniniwala ang mga imbestigador ng Amerika na sadyang binangga ang bumagsak na isang flight ng China Eastern noong buwan ng Marso. Ito ang pinaka-deadliest air disaster sa dekada. Bumiyahe mula sa Kunming patungong Guangzhou noong March 21 ang China Eastern Flight MU-5375 nang bumagsak ito mula sa taas sa 29,000 talampakan patungo sa gilid ng bundok na ikinamatay ng lahat na 132 pasahero. Ang tinatawag na black box flight data recorder na nakuwang muli mula sa site ay ipinadala sa Amerika para sa analysis. Naniniwala ang mga opisyal ng Amerika na ang kanilang conclusion ay sinusuportahan ng katotohanan na ang mga investigador ng China sa ngayon ay hindi nagpahiwatig ng anumang mga problema sa sasakyang paghimpapawid o makontrol sa paglipad na maaring magdulot ng pag-crash at kailangang matugunan sa mga susunod na flight. Parehong tumanggi ang U.S. National Transportation Safety Board at Boeing na magkomento sa investigasyon. Ayon pa sa isang ulat, ang mga investigador ay walang nakitang katibayan ng kahit anong abnormal, sabi yan ng Civil Aviation Administration ng China. Bombo Sports News. Nakuha ng Miami Heat ang Game 1 sa Eastern Conference Finals matapos na talunin ang karibal na Boston Celtics sa score na 118-107. Sa first half ay hawak pa ng Boston ang banse, pero pagsapit ng second half ay doon na dinumina ng Miami ang naturang laro. Sinamantala rin ng Heat ang kawalan ng starters na sina Al Horford at Marcus Smart sa Celtics. Si Smart ay dahil sa injury, habang si Horford ay bunsod naman ng health protocol issues. Sa panig naman ng Miami, hindi pa rin nakakabalik sa laro ang all-star guard na si Kyle Lowry, bunsod ng kanyang injury. Nanguna sa panalo ng Miami si Jimmy Butler na nagbuhos ng 41 big points. Sa kampo naman ng Celtics, nagtala ng 29 points si Jason Tatum. Ang Game 2 ay gagawin sa Biyernes doon ho sa home court ng Miami Heat. Samantala, itong Muay Thai athletes ng Pilipinas ay inaasahan daw na hahakot din ng mga medalya dito sa nagpapatuloy na combat sports dyan ho sa malaking sporting event na ating inaantabayanan. May ulat ang Bombo Radio Butuan. Umaasa ngayon si Muay Thai International Technical Official Arnold Cambao na madadagdagan pa ang naibulsan na mga gold medals ng dalawang Pinay kahapon para sa Muay Thai competition sa SEA Games. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Butuan, inihayag ni Cambao na malaki ang tsansang makukuha ng mga Muay Thai athletes
nasasala ngayong hapon sa kanilang mga combat sports kung saan dito makikita ang matinding bakbakan. Matatandaan kahapon nakakuha ng medalyang ginto sa kanilang pagsalang sa unang kompetisyon para sa Y Crew My Y all-female event. Sila Islay, Erica Bumugao at Richen Yosores. Mamayang hapon naman ay mas matinding bakbakan ang magaganap dahil ito ay combat sports na at umaasa si Kiambao na magiging patas sa kanila mga judgment ang mga hurado, lalo na't kinakatakutan ng ibang bansa ang mga Muay Thai athletes mula sa Pilipinas, pati na rin yung mula sa Thailand kung saan nag-originate ang nasabing laro. Ating pakinggan si Muay Thai International Technical Official Arnold Kiambao. Scoring criteria nila is gracefulness, yung proper traditional costumes, tapos cinematic performances, perfect application of techniques, uniformity. Mula dito sa impila ng Bombo Radio Butuan, Bombo Kevin Linaak para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1, Basta Radio, Bombo! At yan ang Bombo Network News. Kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! DYFM Bombo Radyo Iloilo sa aton siniyang mga kabombo, no? Standby kay aton ng siningya plastar ng mga dalaguan kag mga nagapaunang mga balita diri iya sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Sang damlag lang kun inyo siniyang madumduman padayon ang pagdamo karon, no? Sang nagasuporta sa liderato sang incoming House Speaker. Ang ginatumod naton si First District Representative or late First District Representative kag Majority Leader nga si Martin Romualdez. Sa aton siniya karon nga mga kabombo. Isang nakaligad sini may nadlaw nag-courtesy call ang pila ka mga stalwarts sang Nationalista Party o kun sang NP sa aton sini nga mga kabomboti ang mga nalakip diri amo sa Makati City or sa sining si re-elected Representative Camille Villar sang Las Piñas, Eliandro Jesus sa Madrona sang Romblon, Ilocos Representative Sandro Marcos, ang bata ni Presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr., kag si incoming 4th District Representative Virginil Biron. Lakip na diri si Presumptive Senator Mark Villar. Sa aton sinikaron iya nga mga kabumboti kung madumduman pa ang abay, no? Kag iloy sang mga senador nga ni or sang ni Senator Villar kag Representative Camille Villar amo sanday former Senate President Manny Villar Jr. kag Senator Cynthia Villar. Amo man ini banwa ang mga leader sa Nationalista Party. Sa aton sinikaron iya nga mga kabombo ti hibalo naton kung ano ang mga nangin topiko at the same time ano mga ginpang istoryahan sanday sa sining mga politiko or mga incoming representative, particularmente diri si 4th District Congressman Virginil Biron, no? Nga konsadente iniman siya diri mga kasimanwa, mga kabombo ang makabig naton iya nga nagpangunagid, no? Sa kampanya man ni Presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos sa probinsya karon sang Iloilo. Sa aton sinikaron niya nga mga kabombo. Isang ginlawag na diri ni Presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos nga ang incoming House Speaker ang iya siningang pakaisa Waisang Liwan sa nasiling na ganin naton si first or late First District Representative Martin Romualdez nga amo man iya mga kabombo ang current karon nga Majority Leader
madamo na gilayon sang mga magkabig naton mga partido ang nagpakita man sang suporta suporta nagikan sa Nationalista Party, PDP Laban, lakas sa Christian Muslim Democrats o kung nalakas sa CMD, hugpong ng pagbabago, National Unity Party, Liberal Party, kag Party List Coalition Foundation, kag pila pa ka mga independent ang naghatag man o naghaboy sang ila sini nga kalo to show support sa incoming House Speaker. Sa aton sinikaron iya nga mga kabumbo. Sa linya naton sa sinimang tinion, si incoming 4th District Congressman Virginil Bironcong. Si Bombo Cham, live ikaw sa Bomboanay sa Udto. Mayong hapon gid. Yes, Bombo Cham, ay ogto sa imo, no? Kag sa aton yung mga kasimanwa kag tagpalamati dira sa syudad kag probinsya sa Iloilo, maayong ogto gid. Last Monday, Congressman Bretron, sir, nagpakikita kamo. No? Isa ikaw sa mga nagpakikita sa kay incoming House Speaker kay Madjo, kay Representative Martin Romualdez. Pwede mo ma-share, Congressman First Bretron, sir, mga gin-istoryahan ninyo sa nasambit sining meeting? Yes, Bombo Cham, I was tasked by the party upod kami ni Congressman Budoy Madrona of Romblon, being one of the two senior members of the Nationalista Party, upod kay NP, incoming Congressman of Ilocos Norte, Sandro Marcos, and si former Secretary Mark Villar, and the Deputy Speaker Camille Villar. So kami ang gitask sa Partido Nacionalista nga mag-istorya kay incoming Speaker Martin Romualdez sa palaabuton niya organization, the new organization involving the speakership of Congressman Martin, kag kung ano maging role sa Nationalista Party sa coalition ngayon. So madamo man ang ginistoryahan, pero I think we are all in agreement to endorse the candidacy of the unopposed candidacy for speakership of Congressman Martin Romualdez. So may mga ginsiglanunan man nga kung ano nga mga allocations nga sa mga chairmanship, standing committees nga iya sang ihatag o allocate sa Partido Nacionalista. So, amo malagi din na ang ginistoryahan sang Monday, Bongo Cham. Okay. Sa imo sining eksperyensya as a representative, Conferge, may we know kung may mga ara na bala sang hitabo nga daw mambal naton unanimously nga duso kag uncontested ang speakership? In my experience, well, this is my fifth time to be in Congress. Of course, last Congress, it was my son. More often than not, contested ang speakership. Pero subong iyang speakership in the 19th Congress, medyo unanimous ang decision of the political parties under the coalition. Though wala sang problema, kay though we are all in agreement to endorse the speakership of Congressman Romualdez. Bilang isa man sa mga nagpamuno gidiri sang kampanya man sa bahin iya sa probinsya sa Iloilo sa UDTeam, anong imo sining mahambal Congressman, incoming 4th District Congressman Biron, sir, kitay nangin Manila, anong imo sining kandidato? Well, una sa tanan, pasalamat kita sa aton mga kaupdanan dira, particularly mga mayors naton gid sa 4th District nga nagtipong gid, nagsuporta sa kandidatura kag kadalag-an abi sa aton nya kandidato BBM and Inday Sara. Subuman sa liderato sang 1st District kay Congresswoman Janet Garin nga nabalaan nato nagbira-bira gid kampanya bulig suporta
kay BBM Inday Sara kag amo man no ang congressman sang 5th district fellow NP Congressman Boboy Tupas nga nagpakabaka man no sa pagsuporta. And we're happy no that despite the resistance dira sa probinsya sa Iloilo, we have proven nga hindi man gali ginapanag-iyahan lang sang isa or duha ka tawo ang probinsya sa Iloilo. We're able to successfully win the election in 3 towns, no, or 2 towns and the city of Pasig in my district, kag dito sa Banwas ang Gimbal, kag dito man sa Banwas ang Istansya, kag Banwas ang Sara sa 5th distrito. So we the 4th district no registered the list nga abansi ni Leni, only 18,000 ang abansi no as they expected nga malapit 100,000 ang abansihon nakalipay namon dira sa 4th district nag-ugyon ang aton nga mga kasibanwa and we're able to prevail no sa tatlo ka kabanwahanan or the city of Pasig and the 2 towns so Parocap and Anilao with minimal man nga abansi no sa Banwas ng Dumangas and the other towns. And then tigra sa 1st district, I think only mga 20,000 man lang ang abansi nila. Kag dito sa 5th district amo ang 30,000 lang. So we're very happy with the results despite the hostile environment in the province of Iloilo nangin madinalagon ang aton nga kandidato. Alright. Congressman Ferds, although ngati na explain mo naman before ini, no? Sa aton sini makabombo kag diri man sa Bombo Radio ining issue bala tuhoy sa statement mo nga mapabitay ka kung magdaog pa si Lenity kay nagdaog karon ng kandidato mo kung Ferds anong imo sining nga mahambal sa mga naga-expectar ngati kung hindi magdaog si ang unity mapabitay kato Santa Barbara kong? You know, Bombo Cham, I don't know. No? It's only, putot na ginang paminsaron mo if you interpret that in a literal way. No? It was a figure of speech expressing or emphasizing the improbability of Leni overtaking the lead of BBM. Yes. Remember, ang ako niya statement was premised on the results of the Pulse Asia survey, which I said 57%, no? BBM, 22% Leni Robredo. So, I said with that result, with that margin of 35%, it was impossible for Leni to have overtaken the lead. Yes. So to express utmost improbability, I said, mapabitay ako sa plaza sa Santa Barbara kung magdaog pa si Leni with that margin. So in the context of that margin, I made that statement emphasizing improbability. So, kung ang iba niya nag-interpretar sila literally, so be it. So, kung na-interpretar nila nga literally na, it's up to them. Pero, hindi magyapon madayon? Hindi man nagyapon madayon because I know for a fact that when I made that statement, it was impossible for Leni to have overtaken. I have nothing against Leni. Yes. She's not my enemy. Kampanya lang ini, politika lang ini tanan na Bombo Cham, yes, it so happened that my party, Nationalista Party, gave me the mandate to support BBM Sara. So, hindi ko ya personal kontra si Leni. Ang akon niya, tuman ko lang ang akon katungdanan bilang provincial chair ng Nationalista, kag bilang gin-appoint nila nga mangin provincial chair ng political campaign sang unit team diri sa probinsya sang Iloilo. So gintuman ko lang inang mandato hasta nga todo kampanya naton sa 2nd district, todo kampanya man naton sa iban nga bahin sang probinsya like the 3rd district sa aton mga kandidato dira no nationalista gid Maasin and Haniway and some of our candidates in Lambunaw, Kamatuan, Badyangan
nga who were all nominated under nationalista. Mhm. So hintuman ta lang Bombocham ang aton obligasyon. Being a party man, I just simply follow the mandate of my party. All right. Going back sa sining pag-support sa NPRI from the very beginning sa unity team, kag may gintimong gani si presumptive president Bongbong Marcos gid ang hingalan man ngati ang sunod iyang House Speaker ang iya sini nga pakaisa si Representative Martin Romualdez. May ara na bala or may mambal naton, may juicy committee ang mga miyembro sang NP sa masunod sini iyang or mambal naton sa bahin karon sa Kamara de Representantes sa Congressman Ferge? Bombocham, traditionally may mga committees nga gina-allocate sa kada partido. What I know is that NP has been allocated traditionally sa mga juicy chairmanships, including allocation for deputy speakerships, representative to the Commission on Appointments, because at one point I also sat as member of the CA way back in 2010 as representative of Nationalista in the Commission on Appointments. So initanan na ginasugilanunan kag being a senior member of NP, I was tasked along with Congressman Madrona of Romblon nga i-shepherd ang amon nga mga membro, especially those nga bag-o lang gid mga neophyte congressmen, ang iban ti mga second termer. So medyo nauna-una kita jutay sa ila kag bilang isa sa mga senior members nga ginatugyanan sang liderato sang nasyonalista, ginabuligan nato ang aton mga membro, ang mga especially mga bago mga congressmen, to guide them and to ensure that they get committee chairmanships or even vice chairmanship that they all deserve according to the allocation provided to us by Congress. So initanan ginaasikaso namon. So hindi ako makahambal at this point kung anong chairmanship, ano nga posisyon ang akon pagkakaptan sa bago nga kongreso, because above all ang ginauna naton ang pag-atipan sa mga kinanglanon kag ang mga posisyon nga dapat ihatag sa mga membro sa Nationalista Party. So ginauna anay naton atipan ang kinanglanon sang aton kaupdanan sa partido antes man naton unahon ang aton kaugalingon. All right. Sige, with this information, Congressman Ferge Biron, sir, thank you so much. Maayong hapon sa mo. God bless and get well soon, Adok. Thank you, Bombocham. Kaya recover lang ta sa aton niya balatian. So I'm okay now. Thank you so much. Maayong hapon din sa tanan. Deriwavit si incoming 4th District Congressman Ferginil Biron. Sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo. So nalauman na yung mga juicy committee nga igahatag sa Nationalista Party. Sa aton sini nga mga kabumbo being supportive man from the very beginning sa unity team. Sa aton sini nga mga kabumbote na-mentionar ganin ni incoming 4th District Congressman Ferginil Biron siya isa sa mga na-allocate dira amo ang Deputy Speaker kag sabahin sa Commission or Committee on Appointments. Nga kung sa diin, ti Santos ang nagapungko ni siya bilang kongresista sa 4th Distrito. Nakapungko man sila sa CA, sa aton sini karon niya nga mga kabumbo. Hindi malayo ayhan sa aton sini nga mga taga-palamati nga apisar iya karon nga ting ginahatagan anay uko naga-shepherd, naga-guide ang mga senior members sang Nationalista Party, mga kumbaga pa mga nauna nga daan iyas duyan dira sa Kamara de Representantes kag may mga bagkuhanon karon nga mga nakasulod sa House of Representatives nga halin man iya sa Nationalista Party ti sanday incoming 4th District Congressman Ferginil Biron kag Representative Madrona sang Romblon ang nagaguide kuno. Pero ti ko mahitso na initanan sa aton sini nga mga kabumbo kag maplastar na hindi man malayo nga may posibilidad siguro isa man sa mga juicy committee ang pagapungkuan ni Congressman
or incoming 4th District Congressman Virginil Biron. O kagliwat ka nagkakuha kita sa nga payag ni Kong Ferds sa mga interpretasyon kuno iya nga literal ato mga pabrubitay-bitay ito kung ang interpretasyon literal hindi natuya madayon sa aton sini nga mga kabumbo. Kaksa nyo na dira ang lubid nyo nga duag pink sa plaza sang Santa Barbara kay hindi na to madayon sa aton sini nga mga kabumbo. Inaiya sa mga ang pag-interpretar literal suno pagani sa kay incoming 4th District Congressman Virginil Biron. Sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. Ti ining mga partido nga nag-signify man sang support nila sa panibag-o sini karon niya or sa incoming House Speaker. Ti definitely ginasipad-sipad na ni karon pero kalabanan gid sini sa aton yung mga kabanwa ginalantaw naton nga ang Nationalista Party, ang PDP laban, ang lakas sa CMD kag ang hugpong ng pagbabago. Amo ining mga partido nga makaangkon gid sang nagaduga-duga nga committee ba juicy committee sa palabuton sini nga pagbukas sang masunod sini iya nga mga miyembro sang House of Representatives. Ara padangadaan ang bata man sang presumptive president nga si incoming Ilocos Norte Representative Sandro Marcos. Sa aton sini iya nga mga kabumbo nga kun sa mga tinaga pagani sang mga source naton within the circle sang mga Marcoses kag Romualdez, the mere fact nga nagsignify na iya si Ilocos Norte Representative Sandro Marcos sang nomination sa kay tito niya, sa kay Representative Martin Romualdez sa aton sini mga kabumbo sigurado na ini sa aton sini nga mga tagpalamati. Tibantayan naton sa aton sini mga kuturan ang dugang pagin sinadri nga mga update kay as of now ambal gani sini nila naga-snowball na ang suporta sa kay incoming House Speaker Martin Romualdez. Ang isa pagin sa mga balantayan pananglitan sa aton sini nga mga kabombo ining maproklamar ng mga senadoro kag diri naman iya magahulat kita sa kung ano naman iyang mga pagapilian or sino ang pagapilian bilang Senate President sa aton sini karon nga mga kabumbo. Ibalantayan man ini sa aton sini mga kuturan kag subong man ngadlaw sa nasiling na naton ang proclamation para iya sa 12 winning senators. Madayon na sa aton sini nga mga kabumbo ining nakaangkon sang pinakamataas 12 nakaangkon sang pinakamataas ini nga boto. Ang mga winning candidates sa Mosanday, Aktor Robin Padilla, House Deputy Speaker Loren Ligarda, Broadcaster Rafi Tulfo, re-election ni Sherwin Gatchalian, Sorsogon Governor Chis Escudero, former Public Works Secretary Mark Villar, Anay House Speaker Alan Peter Cayetano, re-electionist Juan Miguel Zubiri, Senator Joel Villanueva, Anay Senator J.V. Ejercito, Senator Risa Ontiveros, kag Anay Senator Jinggoy Estrada. Sa aton sini karon nga matag palamati, 4 ka mga re-electionist diri kag 5 ka mga nagapanumbalik nga senador kag may 3 ka mga first-timer ang magabug-os sang katunga sang upcoming 19th Congress nga upod sa 12 ka mga incumbent lawmakers nga nailihir sadtong tuig 2019 sa aton sini karon nga mga kabumbo. Amo na ning latest diri karon sa aton sini nga mga tagpalamati apang sa ginahulat-hulat iya nga proklamasyon, siyam lang diri sa 12 ang nag-confirm nga maga-attend sa ceremony subong adlaw sa aton sini mga kabombo suno kay COMELEC Director Frances Arabe. Ini amo sanday Senator-elect Juan Miguel Zubiri, Senator-elect J.V. Ejercito, Senator-elect Estrada,
amo ni sila mga wala ka-confirm gali I stand corrected. Si Subiri, Ejercito kag si Estrada, amo ni ang wala pa yung maka-confirm sang ila sini nga attendance. Imbitado man diri mga kabumbo si President Rodrigo Duterte, Vice President Leni Robredo, House Speaker Alan Lord Velasco, Senate President Tito Soto, si Chief Justice Alexander Hismundo, sa aton sini nga mga kabumbo, amo iya ang attend sa aton sini mga kabumbo sa proclamation ceremony sa mga senators elect. Ginapanugutan 5 lamang kaupdanan, 5 lang kakaupdanan ang ginapanugutan sa COMELEC nga mag-upod sa mga senador sa ila siniiyang pag-proclaim. Lakip na diri ang paryente kag staff para sa documentation bangod man nga sa COVID-19 restrictions. Sa aton sini karon nga mga kabombo, 56 minutos na ang nakaligad sa takna sini iya nga las 12. Sa aton sini nga panumbalik Banwa, istoryahan man naton ining LTAP kag PTCFOR. Kagapon na pirmahan na ni Presidente Rodrigo Duterte 10 years ang validity. Sa aton sini nga mga kabombo, ini kag iban pa nga mga balita balikan ta pagkatapos ang pila ka importante nga mga pahanumdom. Mangor kadungan sang pagtigulang nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbag-o sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Mga dapat himo na gud malikawan ang sunog sa balay. Regular nga usisaon ang mga electric wiring sa balay. Isli, ang may mga samad nga sakit. Likawing electric overloading. Dapat may nakadesignar nga separado nga outlet para sa dalaggo nga mga appliances. Kaangay sang air conditioners kag refrigerator. Siguraduha nga hindi malabot kag hindi makitaan sang kabataan ang ginabutangan sang posporo kag lighter. Bantayigid ang imo ginaluto nga pagkaon. Ang ginapabayan nga linuto amo ay katatlo nga rason sang sunog nga nagaluntad sa sulod sang balay. Kung ikaw ang may kadtuan, siguraduha nga may magabulos sa imo sa pagbantay o kung hindi gani, patya ang stove. O sisaon ang inyong kusina antes ka mo magtulog. Siguraduha man nga napatay ang liquefied petroleum gas o kung LPG. Maghanda gid sang fire extinguisher bangod ang kusina, ang pinakaposible nga lugar nga mahimo umpisahan sang sunog. Ihanda ang fire escape plan nga nagalakip sang escape routes kag meeting places. Siguraduha nga nadiskusyonan na ini sang bilog nga pamilya agod mahibaluan nila ang dapat himuon sa tion sang emerhensya. Panumdom halin sa Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo, basta radyo, Bombo! Hindi lamang sa jeans o kuntugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon, ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon, ang particulate matter o kung ang particle pollution ang makatugas ng health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution.
Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever ang isa ka balatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sa babae nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sulod kag palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw maghalin sa kaagahon hasta sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue, kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog, may dala na nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunlan kag kaundan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, palamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalanggitom, pagdasig pero mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kung delirium. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming nga naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini, kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang dementia. Paathag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Sa halos tanan nga prutas nga aton ginakaon sa masami ginahaboy nato ng ilaliso, apang panomdumaliwat kay may liso sang paborito mo nga prutas nga dapat hatagan mo sang tsansa nga buligan ang imo ikayong lawas. Ini amo ang liso sang abokado nga suno sa National University of Singapore. Nakit-an nga mayara sang 70% sang antioxidant content. Ang incredible fiber content nga may upod nga natural oils, vitamins kag minerals ang makabulig sa pag-improve sang digestion, naga-reduce ang inflammation kag naangot man sa paglikaw sa development sang cancer cells. Ang liso mahimo mo nga kihadon kag tuktukon kag isimpon sa imo nga pagkaon o kun ilimnon. Sunod kay Dr. Tom Wu, isa ka physician nga ginpasidunggan sa American Cancer Society kag United Nations, nakumpirma niya nga ang liso sa abokado nagatanyag sang most intense amounts sang soluble fiber. Ang soluble fiber nagabulig sa pagkakas ng cholesterol sa cardiovascular system, gani makabulig ini sa paglikaw sa heart disease, heart failure kag stroke. Ang intense burst sang antioxidants sa abokado nagabulig sa pagpanubo sang oxidative stress nga tugas ang harmful UV rays sang adlaw kagamuman sa pollution kag chemicals. Makabulig ini sa pag-reduce ang visible signs ng aging kag naga-rejuvenate ang tone kag condition sang skin tissue. Sa Bomborache, Iloilo, Philippine Standard Time, 4 minutos na nakaligad sa takna sining launa, balik diri sa pagpangalagad sang bombohanay sa udto. Si Presidente Rodrigo Duterte ang nagpirma na sa sining measure nga nag-extend sang validity sang lisensya sang pagbitbit sang armas kag registration sang armas tubtob na 10 katuig. Ginpirmahan na ni Presidente Rodrigo Duterte ang Republic Act 11766 sa nakaligad sini nga may 6. Ginrelease ini kagapon nga adlaw nga naga-amyendar sa duha ka mga provision sang Republic Act number 10591 nga naga-extend sa validity sang license to carry firearms from 2 years tubtob 10 years. Ang registration naman sa firearms previously 4 years, ginhimo iya up to 5 years to 10 years sa aton sini karon iya nga mga kabombo. Sa idalom sa panibago sini iya nga layi, ang tanan nga license to possess firearm regardless sa kung ano nga type or classification ang nagakadapat i-renew every 5 years or 10 years, no? At the option sang license or unless sooner revoke or suspended. Ang renewal date, birthday sang license holder sa aton sini nga mga kabombo,
ang registration amuman. But silingon, kay sa proseso, sa aton sini nga mga kabombo, antes ikaw iya nga makaposes or makaangkon sang pusil, nagakadapat nga magkuha kanay sang LTAP, ining license to own and possess firearm. Sa aton sini nga mga kabombo, kung may ara ka na sang LTAP, that's the time nga pwede ka nang iya nga makabakal pusil. Pag bakal mo sang pusil, ti kinahanglan mo nga may permit to carry firearms outside residence ka. Sa aton sini iya nga mga kabombo amo ng PTC-FOR. Sa aton sini karon nga mga kabombo. Ti napulo man katuig sina ang validity niya 5 to 10 years sa aton sini karon nga mga kauturan. Sa din ka mo pwede maka-apply sang renewal or bag-o pa lang abi ikaw nga license holder or isa ikaw iya kaluyag mo man iya nga mag-possess ang firearm, sa din ikaw sini iya makadto. Well, may ara na dira sa Firearms and Explosives Office ng Philippine National Police. Sa aton sini karon iya nga mga kabombo, kag agod nga mahatagan kita sang dugang pagin sini nga mga impormasyon, no? Kag subong man ma-clarify ta ining 5 to 10 years, no? Kay ti kung mga balikaw iya nga validity sini is 10 years, ti kada napulo ka tuig kag amo pag-renew mo, but may arnel kabutang 5 to 10 years, no? Sa aton sini karon iya nga mga kabombo, sa pag-eksplikar sina dugang kag paghatag sang dugang pagin sini mga impormasyon, yari karon sa aton sini nga linya ang spokesperson sang Police Regional Office 6, si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Sir, si Bombo Cham, live ikaw karon sa pagpalayag sa nga Bombo Aray sa Udto. Makita ka man sa Facebook Live, sa YouTube channel, kag syempre mabatian ikaw sa 837 kHz sa aton Cinema Radio Dial. Once again, welcome, kag good afternoon, Lieutenant Colonel Solis, sir. Bombo Cham, mayong hapon sa imo, kag mayong hapon sa imo mga tagpalamati, kag sa imo mga tumananaw, kag sa tanan-tanan nga malabutan sa imo batong na program. Alright. Colonel, good news ini karon para sa mga responsible gun holder kay man gin-extend pagid ang validity sang PTC-FOR kag sang LTAP or license to own and possess firearm. Una naton sinadring luyag i-clarify, ining renewal is every 5 years to 10 years. Anong pinakamahapos ining explanation sinadri Lieutenant Colonel Solis, sir? Bombo Cham, no? Sa bago lamang na napirmahan na Republic Act number 117661, no, sa aton nga sa aton nga gobyerno, kung sa diin amend ang duwa ka section sang Republic Act 10591, kung sa diin diri ginahambal nga ang license to own and possess firearm naton nga nga permit, kung sa diin sa 10591 may ara lamang sa 2 years. Sa sini nga bago nga layi pwede ka na maka-avail 5 years or 10 years. The same true man sa imo nga firearm registration nga 4 years sa Republic Act 10591, sa bago naton nga layi mangin 5 years or 10 years na, no? Sa atong paglantaw diri kung nga anang in 5 years or 10 years, maybe depende ni, no, sa naga-apply o kung sa licensee kung pinakatuig ang iyang pilion. And maayo ini, no, na layi kung sa diin lesser ang tiyempo sa atong mga kauturan sa pagkadto sa aton nga mga regional civil security unit, kung sa diin dira sila naga-process ang ilang license to own and possess firearm, kag dira man ang pag-renew sang registration sang ilang mga armas. Alright. Isa man ini sa mga pamaagi to combat sang loose firearms, Lieutenant Colonel Solis, kay ti kung ikaw luyag nimo nga mag-possess sang isa iya ka armas luthang for protection or for leisure, hindi ka man iya makaposes hindi dali-dali kung hindi inirehistrado sa isa abik iya ka padag-iya. So kung gamiton man ini later on sa krimen, mahapos lang i-trace, Lieutenant Colonel Solis, sir.
Correct, Bombocham, no? Kaya ang proseso naton sa PNP, once nga may na-recover kitang isa ka armas during sang isa ka krimen abi, no? O kon sa police operation, gina-check naton ina sa Firearms and Explosive Office naton, kung diri sa regional level, sa aton Regional Civil Security Unit. Kung sa diin, dira naton may baluan kung ang inang armas, isa bala ka lisensyado o kung lost firearm ini. And ginalantaw man diri naton Bombocham, no? Kaya hindi naton manigar nga damo kita sa mga koturan nga previously may ara mga lisensyado nga mga armas pero ang ini nga mga license nag-expire na. So we are expecting sa siningalaying ma-encourage pagid ang aton mga koturan nga ipa-renew ang ilang mga armas, and ang existing number naton sa mga unrenewed firearm, gina-expect naton nga maganubo ini or even mangin 100% nga makaparenew ang aton mga koturan. Sa bago nga layi, sir, may mga exempted man sina diri, no? Nga maka-apply sa permit to carry firearms kay sadto ang kinahanglan pa sang threat assessment subong iya dugindula na ini siya sa bago nga layi naton Lieutenant Colonel Solis. Yes, Bombocham, no? Nakita naton diri sa bago nga layi kung sa diin, no, sa unang section, no, kung before ang mga members nga i-mention ko later, kinanglan pa sa threat assessment kung sa diin, kumbaga may ano pa, no, sila ang bahala or sila ang mag-provide sang threat assessment. Pero sa siningalayi, no need na, no, sang threat assessment kung sila mag-apply for permit to carry firearms outside residence. Amoy ni ang mga members ng Philippine Bar, mga certified public accountants, yung mga accredited media practitioners naton, cashiers, bank tellers, priests, ministers, rabbi, imams, physicians, nurses, engineers, businessmen. And doon nakita naton diri, no, ang doon nagdugang compared sa Republic Act 10591, yung elected incumbent and former officials and active and retired military and law enforcement personnel Bombocham. Okay. So kay isang before sining layi do medyo mabrubudlay gawa ang proseso sa pag-apply sang permit to carry firearms outside residence. But for now sa sining panibag-o sini iyang layi dumasgin pahapos ini Lieutenant Colonel Solis, sir. Yes, Bombocham, no, sa na-mention naton nga mga individual hindi na kinahanglan sa threat assessment, subot silingon na medyo nagapos-apos na, no, ang mga requirements o kon ang pero pag-abot naman Bombocham sa magiging proseso sini, nabutang man diri nga ang Chief Philippine National Police ginatagaan sa 90 days, no, sa pag-obra sa implementing rules and regulations. So amoy ni ang tulat-tulato naton kag possibly diri naton makita yung mga specific guidelines gid, no, regarding sa sining Republic Act kag kung ano gid ang mga specific na mga proseso. Alright, karon kay ara pa kita sa election period, no, kag may standing pa iyang COMELEC gun ban kon isa abi ka individual katulad na kon Lieutenant Colonel Solis, sir, ma-process ako iya sang LTAP kay looking forward ako nga mag possess sang akon kaugalingon sining firearm, pwede bala ina? Bisan ara kita sa election period sa Bombocham, pwede gid, no, open, no, Monday to Friday 8 AM to 5 PM ang aton Regional Civil Security Unit 6 diri sa Camp Delgado. And mag-cater sila, no, sa mga kauturan naton nga mag-apply abi, no, for license to own and possess firearm o kon magpa-renew sang ilang mga registration. So pwede sila makasikaso sa ilang mga dokumento kag sang ilang mga requirements kag as a whole, no, pwede gid sila maka-process. All right. Sige, with this information kag sa time as always, Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, sir, madamo nga salamat, mayong hapon sa imo. God bless. Maraming salamat, Bombocham, and mayong hapon sa imo kag mayong hapon sa mga tagpalamati sa imo bantog nga programa. Dari wabit si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis sa pagpathag sining panibag o layi, ining RA 11766 sa aton sining mga kabumbo. So nakabutang diri
5 to 10 years suno sa kay Lieutenant Colonel Arnel Solis. Nagadepende man ini sa licensee kung pila ang iyang kalawigon sang validity. Siguro may mga corresponding man ini sini iyang pagabayaran ikaw or kung ano sini ang mga proseso pagin sinadira. For the meantime, may 90 days pa ang Chief PNP nga magpagwa sang IRR or ang pagsulundan sini implementing rules and regulations sang Republic Act 11766 sa aton sini karon iya nga mga kabombo, no? Kag na-mensionar man to kani ni Lieutenant Colonel Solis ang mga nalakip sa exempted nga hindi na kinanglan pa iya nga mag-provide sang threat assessment certificate sa pag-apply sang permit to carry firearms outside of residence or place of business. Sa aton sini nga mga kabombo, sa panibag-o nga layin, nalakip diri ang magkatapos ang media. Kay ti, gina-consider man sa aton sini nga mga kabombo ang imminent danger sa nature sang profesyon sa magkatapo sang media. Sa aton sini karon iya nga mga kabombo. Pero ang dako sini nga bintaha iya mga kuturan amo ining mahapos nga pag-trace kon pananglitan nga ma-engage or ma-involve rather sa isa iya ka krimen ang pusil, no? Kay ang barrel sang pusil daw kasubong ini banwa sang aton sini nga fingerprint, nga tagsa sini sa ila iya may kaugalingon nga groove, nga nakapartiniser gid lamang sa isa ka specific iya nga pusil o tikon rehistrado ina sa imo sini nga pangalan, then later on gingamit inibi sa isa iya ka krimen, ti mahapos i-trace sa aton sini nga mga kabombo kung sinong nagapanag-iya sini iya nga tawo. Sa aton sini karon iya nga mga kabombo, kagat this is one way sa pag-promote man naton iya sang aton sini nga gobyerno sang responsible gun owner. Sa aton sini nga matag palamati. Kay tikon lisensyado sini imo sini nga armas, kag imo sini iya nga purpose is for protection. Ang imo sini nga purpose is for leisure. Nagapasakop ikaw abi sa mga tawag sini mga shoot fest, mga fan shoot, no? Sa aton sini nga mga kabombo si Director Osminya mahilig sila dre. Sa aton sini mga kabombo full fan shoot na sa aton sini matag palamate mahilig sila dre sila. Damo man ta kilala sa mga mahilig sila dre nga responsible gun holder. So bisan may standing COMELEC gun ban sa aton sini nga mga kabombo kon ma-process ikaw iya sang imo sini nga LTAP kay malawig na subong ang expiration sini mo, hamakon mo LTAP from 2 years gini mo 5 years or 10. Hindi ka pa magproseso subong sa aton sini nga mga kabombo. Ang PTC FOR from 4 years nahimo 5 or 10. Hindi ka pa proseso subong sang imo sini nga dokumento. Sa aton sini karon iya nga mga kabombo. Oras 10:09 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Sa aton sini nga dugang nga mga balita kag impormasyon pagbalik ta tingwana tumalabot diri ang Commission on Elections ang Iloilo City COMELEC. Ang deadline sang SOSE para iya sa mga local candidates sa hiwaton or natalana sa Hunyo 8 tuig 2022. Kag istoryahan naton ang Land Transportation Office natalana na kuno nga magdistribuer sang ABA. Ano ning ABA? Alcohol Breath Analyzer. Tiyang pamangkot san-o nila i-distribuer ini. Balikan naton sa panay nga pagpangalagad sa bumbuhanay sa udto pagkatapos sa pila ka mga importante nga mga panumdum. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games.
Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyo nga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Ang cabbage o kun repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development agod nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Kadungan sang pagtigulang nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatuga sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbag-o sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka type sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon.
Mga dapat imo unagod maligawan ang sunog sa balay. Regular nga usisaon ang mga electric wiring sa balay. Isli ang may mga samad nga sakit. Likawing electric overloading. 25 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. May mga impormasyon na karon nga nagasurulod nga ang Senate of the Philippines ang posible igarul sang mga babayi. Sa aton sini nga mga kabombo. Ang Senate of the Philippines ang posible igarul dahil lang yun sa mga babae, gulpin na ito yung nagsaka ang akon nga. Anyway, ini kasunod banwa sang latest information nga gin pagwa karon ni Senator Sani Angara. Hambal ni Senator Sani Angara, sinya si incumbent Senator Amy Marcos kag incoming Senator Loren Ligarda ang nagpabutsyag sang ila siniiya nga preference nga maangkon ang ikaduha nga pinakamataas nga posisyon sa Senado, ang Senate President pro tempore. Sa aton sino mga kabombo. Tisang nagligad sining nga mga inadlaw, aton sinigin plastar ang mga nagapabutsyag man sang interes kag matunog sini ang pangalan sa Senado nga magabulos or magapungko bilang Senate President. Si Senator Sherwin Gatchalian nagapresentar sang kaugalingon niya. Si Senator Juan Miguel Zubiri matunog man ang pangalan. Ara man ang pangalan sini karon iya ni Senator Cynthia Villar bilang masunod nga Senate President sa aton sini mga kabombo. May mga nagahambal man nga tingay atag pa sa iba now. Kung ginhibo iya gani House Speaker iya pa kaisa, why not tabing utod niya na lang ang Senate President sa aton sini karon iya nga mga kabombo. Pero sa sining nga mga tinion, sa sining pagwa or pagbuyagyag ni Senator Sani Angara nga mas interesado iya si incumbent Senator Amy Marcos kag si incoming Senator Loren Ligarda nga mag-President pro tempore, di may posibilidad nga ang Senate of the Philippines igarol iya sang mga kababayenan. Granting for the sake of discussion, pananglitan si Senator Cynthia Villar ang Senate President kag si Senator Amy Marcos ang Senate pro tempore. Pagpadalaganon sang mga kababayenhan ang Senado or Senate President si Senator Amy Marcos, Senate pro tempore si Senator Loren Ligarda, pananglitan nga hindi man abi si Senator Cynthia Villar. Sa aton sini karon iya nga mga kabombo. Pero ini ginaistoryahan pa lang. Ginaistoryahan pa lang ini mga kabombo kung sino gin man bala sa aton sini nga mga kuturan ang magapungko as Senate President and Senate pro tempore. Sa mga nagapamangkot, bumod sa mga ano ginang Senate pro tempore tiyang Senate pro tempore sa aton sini iya nga mga kabombo, amo ini siyang ikaduha nga pinakamataas sini iya nga posisyon sa bahin sa Senado nga kun sa diin siya ang magabulos sa Senate President sa pag-preside sa aton sini nga mga kabombo kon wala ang Senate Presidente. Ang Senate President sang 18th Congress amo si Senator Tito Soto. Ang Senator Senate President pro tempore amo naman si Senator Ralph Recto. Tikon absent abi ang Senate President, siya ang Senate pro tempore, amo ang bulos, no? Amo ang tawag siya ni, amo ang
Pungko as presiding officer sa aton siniya nga mga kabumbo. Ang pro tempore is a Latin term meaning for the time being. Sa aton sin karon nga mga kauturan. Bantayan ta kay kumagamusin ito do kasubong pagadumalahan niya sa mga kababainhan ang Senado. Sa aton sini nga mga kabumbo. Ano ni girl power? Di abi-abi lang Bibombo Chris, no? Kung nang nagdaog sa pagka-presidente si Vice President ni Robredo. Tapos may congresswoman nga himuon niya nga House Speaker. Ang Vice President niya si Inday Sara. Ang House Speaker, babae. Tapos ang Senate President, babae pagid. Kag ang Senate Pro Tempore, babae pagid pa. Muning magapatod na sa ngambahanon ni Beyonce nga Who Run the World? Girls! Di ba? Sa aton sini mga kabombo. Pero bantayan tayo niya kung ano pag ang mga development sa aton sini nga mga kabombo. By the way, sa mga subaybay, Sos Maria Kagusip, sinunog sang mihamihit ang Boston Celtics. Sos Maria Kagusip, why makapurmas Jason Tatum sa mga pagpangharog kag bombatso ni sinugan ini? Ni Jimmy Butler. Ang final score is 107-118. Ti ako niya buwas ang ginabantayan ko yang hampang las 9 midyaw sa tunga sang Dallas Mavericks kag Golden State Warriors. Sa aton sini nga mga kabumbo. Ti kun ang kilala ko pamalinupad naman ibuwas ang 3-pointer, no? Ang 3-pointer sa magtimbang sini iyang kupunan. Sa aton sini nga mga kabumbo kay si Luka Doncic kada anti matanda man ini maggatira sa piyak to ara iya ang Splash Brothers nga sanday Stephen Curry kag si Klay Thompson. Sa aton sini karon niya nga mga kabumbo tiwas-wasanay gini ang hampang buwas kag ginaw nangin mainit man ang panganay sa Boston Celtics kag sang Miami Heat sa aton sini karon nga mga kabumbo. Sinuayhan ang magatubangay sa 2022 NBA Finals man. Sinuayhan, sinong gusto mo matubangay? Celtics kontra Dallas Mavericks, o kung Celtics kontra Golden State Warriors, or Heat kontra Dallas Mavericks, or Heat kontra Golden State Warriors. Sa aton sini karon niya nga mga kabumbo. Bisan sino lang basta ang ma-champion tani subong Dallas Hindi bla sa aton sini nga mga kabombo. 33 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa diri sa pagpangalagad sa nga bombo hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Oy sa Biyernes di ka mo magkalipat Thank God it's Biyernes las 6 sa Kasisidmon ang sold out band magalingaw sa inyo sang 2 oras sa mga matahom sini nga ambahanon sa Plazuela de Iloilo. Pagkada Sabado, Pizza 21, no? Pizza 21, Sabado sining adlaw, pagalingaw naman kita sang Mezzo Forte Band, alas 6 masugod, no? Ang concert at the Plaza. May napulo ka mga concert at the Plaza mugs nga iga parafol sa aton siniya nga mga kabombo. Pagka Domingo, may ara kita sa Santos nga Misa dira sa may La Tolda, las 11 sa aga. Santos nga Misa sa La Tolda pagka Domingo, Mayo 22 sa La Tolda sa Plazuela de Iloilo. Pangamuyuan nato na ang tagsa-tagsa sa aton sinima kabombo nga mag-unite kita para sa economic recovery sang aton siniiyang pungzon. 34 minutos na ang nakaligad karon sa takna sini nga launa. Ang Statement of Contribution and Expenditures. Ang labing importante pa iya nga mga bagay or hilikoton nga dapat hindi pagkalipatan sang isa ka kandidato. No? Nagdaog man o kon napierde sa aton sinimatag palamati kay
diri gina-monitor ang imo siniiya nga gasto sa imo nga kampanya kag may certain or specific sini nga limitation tagsa ka mga kandidato. Kag ang deadline sini para sa mga local candidates sa palabuto na iya nga Hunyo 8. Hunyo 8 sa aton sini nga mga kabumbo. Di may, as far as I can remember, dumayara na sang pipila na ka mga kandidato, winning candidate or losing candidate man, nga wala iya makasumiter sang ila sining sose, ini silang ginakasuhan gini sa aton sini karon iya nga mga kabombo. Standby kay maging kaupod naton si Mr. Jonathan Saino sang Iloilo City Comelec office sa pagpatpat kag paghatag sa aton sang dugang nga mga balita kag impormasyon tuhoy sa sining submission sang statement of contribution and expenditures. Hindi man kamo malipat sa aton sin mga kabumbo kay base nalingaw kita karon nga daw kahalog sa gyapon sang restrictions hindi lamang diri sa syudad sang Iloilo kundi sa iban pagid sini nga mga lugar. Hindi kita hindi kita magkumpiyansa nay kay sa karon mayara na sa 17 ka mga konfirmado nga cases sang BA2 12.1 or BA 2121 sa aton sini nga mga tagpalamati kag mas makalalaton iniiya nga subvariant sang Omicron variant sa aton sini nga mga kabombo. Balik-balikan naton ina karon sa linya naton via Zoom live kita with Mr. Jonathan Saino. Sir Jonathan, good afternoon. Si Bombo Cham ini sa Bombo Radio Iloilo. Good afternoon, Bombo Cham. Good afternoon sa tanan nga televiewers sang Bombo Radio via Zoom kag sa tanan nga tagpalamati na imo programa. Alright, Sir Jonathan, nagpakigangot kami sa imo kay luyag naton mahibaluan kag ma-shareman sa mga kabombo naton ining pagsumiter sang statement of contribution and expenditure sang mga kandidato. Mga makita kandidato, losing and winning candidates nagakadapat gid nga mag-sumiter sining SOSE. Sir Saino, sir? Yes, no, win or lose ang aton sini nga mga kandidato nga nagpartisipar sang nagtalikod nga national and local election, obligado gid under sa aton nga layi nga mag-submit sang ila statement of contribution and expenditure sa ila sining election. Alright, sa bahin sang local, June 8 ginman, i-confirm ko lang, June 8 ginman ang deadline, Sir Jonathan? Both ini local and national candidates. Okay, both local and local. Ang aton nga last day sa pag-file sang SOSI June 8 o 1 month after ang chimpo sa pag-file sugod pagka May 10 hasta June 8 pwede na kita maka-file provided gina-follow naton ang prescribed forms sang sining mga SOSI sining SOSI forms kay may mga nagakalain-lain nga mga formas nga dapat i-itemize naton kag ang ining aton expenses dapat supported sang official receipt sang imo kagustuhanan sa election o through donation. Ikuha ko naman ang resibo kag i-submit man ina upod sa aton SOSI nga diri sa opisina. Sa mga local candidates pila ang ila sini iyang limitation o kung hindi sila dapat maggalapaw dira sa ila sini mas spending sa Sir Jonathan? So sa local candidates ang sini aton balasihan sini kung may ang kandidato nagpadalagan nga may political party o supported by political party may ara kitang spending limit of 3 pesos per voter kag kung independent candidate kita 5 pesos ang spending limit sang tagsa ka kandidato nga wala sa independent candidate. Okay. Pananglitan abi may maglapaw sa iya sining SOSE ano nga mga penalties ang sarang pangatubangon sang isa iya ka kandidato, losing man or winning candidate man, Sir Jonathan? So kung dapat siguraduhon nila ang ilang mga expenses nga hindi sila maglapaw kay ang balasihan dira nga mo na ang 3 pesos kung under ka sa political party dapat i-multiply sa total number of registered voters. So mga 900,000 plus ang inadira
nga magwa nga dira lang sa speeding limit kag kung maglapaw no isa ini kabalasihan nga mapailan ka sang COMELEC sang disqualification. Okay. So kung ma-disqualify ka, kung nagdaog kaya abi, paano ina hindi ka makapungko as elected congressman, mayor, or even konsihal, Sir Jonathan? May due process pa ini, no? I-determine pa ni sang NBank, no? Sa Commission NBank, no? Kung ano ang ilang recommendation nga ipailan sang disqualification, so maproceed na sa korte, no? Pagkatapos samtang nga nagahulat ka, so makapungko ka pa. I see. Okay. So, June 8, hindi gid sila magkalipat. Paano abi kung hindi kaya makapasa, Sir Jonathan Gali? Sa pag-abot sa June 8, kung hindi ka kapasa, ano matabo sa imo? Winning or losing? Ang losing, no, hindi sila maka-assume office, no, ang elected ni nga nagdalaog, hindi sila maka-assume office unless lang maka-file sila sang ila susi. Ang sa mga first time nga wala nakasubmit, no, sang susi may aral nga administrative fine nga from the amount na 1,000 to 30,000. So first failure mo na ipabayaron kasi ang COMELEC administrative fine depende sa posisyon nga imong padalaganan, no, kag amoy na no 3 ka bisis nga wala ka file pag abot na sa 3 ka bisis nga wala ka gid nag-file every election, so ang COMELEC mag-decide disqualified ikaw to hold public office, no, amoy ina ang aton nga penalty. Amo ning ginatawag nila perpetual disqualification, sir? Perpetual disqualification to hold public office. To hold public office. Kung makatatlo ka beses ka na iya, nga maka-fail nga mag-file sa sosay mo? Yes, 3 ka beses nga sa gunsod repeatedly nga wala ka kasubmit, amo na ya ang sang COMELEC. Ang penalty. All right. Mabugat man gini nga mga penalidad ini Sir Jonathan, o dapat sa mga kandidato dira losing or winning ka man, file ka gid sang sose. Yes, no, kag hindi nila pag-i-consider nga kung may mga kandidato nga nagahambal nga wala kaya gasto, no, dapat mag-file gid, no, butan lang not applicable, dapat nakanotaryo, nga sa proseso bala nga naka-file gid ikaw. Pwede namin ko, Sir Jonathan, ano bala personal gid mismo nga ang kandidato masubmit or pwede man nga paagi niya sa iya sining iyang staff or sa iya sining mga campaign managers, Sir Jonathan? Pwede, no, pwede through representative provided nga ining representative to file sang COC sang isa ka kandidato, dapat may ara siyang prescribed form from COMELEC na gamiton, no, nga gina-authorize siya to file sang iya susi. All right. Salamat gid, Sir Jonathan, sa time kag sa mga clarifications ginahatag diri sa Bombo Radio. Maayong hapon sa imo, sir. God bless. Sa liwat may hapon ang gumbot siyang. Deriwabit si Sir Jonathan Saino sa Iloilo City COMELEC office sa pagpathag may kantanan sa sining statement of contribution and expenditure. So kung isa ka kandidato nga may partido, ang imo sini iyang limit nga gastuhon is 3 pesos kada butante. Hindi ka na maglapaw. Kung independent ka naman, 5 pesos per voter. Ti kung maglapaw kasi lang dira, i-times nimo sa registered voters, sa aton sini nga mga kabombo, ti magapangatubang manikaw sa mga nagakigo sini nga penalidad. Kung first time mo nga magpaslaw sa pag-file sa nga sose, may multa nga 1,000 tubtob 30,000. Kung ikatatlo na yati, amo ning ginambal nila nga perpetual disqualification to hold office. Sa aton sini nga mga kabombo. Ti dapat file ka mo dira sa inyo sini nga mga susi. Ang iban na nga nagambang bawa ay kuya gasto. Ti ambal sang COMELEC sinya file ka man gyapon sa imo sini nga susi kag i-state mo dira. 44 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. May petsa na bala kung saan i-distribuer sang Land Transportation Office ang mga aba or alcohol breath analyzer sa aton sinema kapulisan so that nga mangin kumplito ang implementasyon sang anti-drunk and drug law
sa aton sini mga kabombo. Si Bombo Sina Marisuelan may follow-up report. Bombo Sina, sa report please kami. Nakahanda na nga ipang distribute sa Land Transportation Office upon LTO Region 6 ang mga alcohol breath analyzer ngayara subong no available na sa ila sini nga opisina sa mga deputized local traffic enforcement officers sa Iloilo City Police Office. Ini ang kasunod man sa full implementation sa Republic Act 10568 no o kunang Anti-Drunk and Drugged Driving Act of 2013. So diri sa may bahin sa Western Visayas, makapila naman ka best sa Bombo Champa nga mayara sa mga reported no nga mga vehicular accidents nga ang rason is amo ang kahulugon. So sunod diri kay Attorney Gaudio sa Hedaspan ang Assistant Regional Director sang LTO ang ining implementation na naapektuhan ini no sang nagligad nga mga tinuig bangod man sang pandemya kag ginahanglan ining mga alcohol breath analyzer machine ang ipaidalon pa sa mga ipaidalon pa sa calibration. So ang calibration ginapatigayan pa ni sa may central office no sa Land Transportation Office. So ini matapos gamay na baton nga mga alcohol breath analyzer ang LTO Region 6 ginsugura na Manila ang deputation sang pilaya ka mga traffic personnel. Ang subong ang na-deputize pa lang sang LTO Region 6 amuning mga personnel halin sa Iloilo City Police Office. So 11 pa lang as to date no today ang na-deputize ya sang LTO halin sa mga personnel sang ICPO. So sunod diri nga ila sini nga i-deputize amo ang mga personnel sang Iloilo Police Provincial Office. Tugtog nga malabot ang tanan nga mga police offices naton sa tagsaya ka mga provinces. So ginalantaw diri sa no kay Attorney Hedaspan nga tagsa ka mga banwa sa aton sini nga provinces ang magakinahanglan no sang alcohol breath analyzer. So tag isa-isa na siya ka banwa hatagan sang amuyang machine. So subong kulang pagid so no kay Attorney Hedaspan ang ila sini available nga aba kay 25 pa lang subong no ang nag-abot sa Region 6 halin sa may central office. So kay may 11 na nga na-deputize sa may ICPO igahatag ining 11 kaaba kag ang mabilin ang gamiton niya sa mga personnel sa Land Transportation Office Region 6. So ining pagbalik no or ang implementation sang sining RA 10568 ang liwat naman or ang full implementation sini ang ginalantaw diri nga kadihanglan na siya ibalik no bangod man sa madamo na nga mga tawo sa mga dalanon naton, especially nga mas ginpahalog na no ang mga restrictions naton bangod man niya sa COVID-19 pandemic. So isa pa gid diri ka rason amo ang pagbukas na no sang aton sini nga mga bars, especially diri sa may area sang Iloilo City kag sa may Iloilo province. So aton pabatian ang pagpahayag ni Attorney Gaudioso Hedaspan. We are about to conduct the full implementation sang Republic Act 10586 or the Anti-Drunk and Drug Driving Law, no. Subong ang full implementation because of the pandemic and kinahanglan naton ng mga machines to be calibrated, no. Ang calibration is being done sa Manila sa central office, and after we receive the alcohol breath analyzers, no, nag-conduct dayon kita sang deputation training and seminar sang aton kapulisan. No, ginuna naton ang Iloilo City Police Office, and we were able to deputize 11 police personnel from the ICPO. Next to follow probably is from the Police Provincial Office. Okay, so first sir, sa mga provinces naton, as ICPO pa lang gana na-deputize niyo? Yes, deputized ang ICPO last March, no, and the rest of the police offices no sa provinces naton will follow, no. Nakaset na siya sa aton operations division. Oo, ang calibration sir kamusta sa no siya and ano na siya kay reklamo mostly is dugay kuno ang calibration sir? Yes, dugay ang calibration last time because of the restrictions sa travel. Kag sa shipping sa aton mga alcohol breath analyzers. Subong ari naman ang aton nga alcohol breath analyzers, and sa mga deputized din naton siguro maka-deploy kita sa alcohol breath analyzers sa aton nga mga deputized personnel. Oo, ang
kamusta? Well, ang deputation natin 11 lang no, sa aton nga ICPO. Siguro I don't know kung how the operations division has arranged that for the provincial police office, pero siyempre ang aton kabanwahanan namo nang kinahanglan naton siguro maghatag sang tag-isa-isa sa taga Banwa. Pero as of now no, nakita namon nga kulang aton alcohol bit analyzers again distribute sa aton central office. So siguro mangayo kita to additional nga aba. Saan na transfer ginalantaw nga mabatas ng ICPO ang ABA, sir? Well, I will coordinate with the operations division because available naman ang aton nga ABA with respect to the distribution sa ICPO naton nga personnel. Pila ka bilag sa mga available nga ABA, sir? Ang aton nga ABA no, ay as of the latest count siguro may 25 kita. So 11 lang niyang sa ICPO. Siguro ang the rest ni hatag naman sa amon nga mga LTO nga personnel. Siguro mga kita additional para sa provincial police office. So ano sir gina-look forward natin upon implementation kung masuguran ang full implementation natin sa RA 10568? Well, sa aton nga implementation sindi no, kay nagbalik naman ang volume sa tawo sa dalan although alert level 1 pang Iloilo City. But nevertheless no, we need to implement this because nag-open na aton mga bars. And may mga nighttime operations kita no. Mostly this will be conducted at night no in coordination man sa aton mga kapulisan. Well, ang calibration naton do may mga 6 months bla ni siyang duration. And ang may nabaton gani kami nga latest nga memorandum nga ang budgeting sinisang calibration will be released will be allocated from the region itself no. Kaya para nga maski sa Manila, ito ang calibration, pero kung funded na sa region, dasig na ito mabayaran, kag dasig mo pabalik tali ang aton yung mga alcohol bet analyzers. Nabatian si Attorney Gaudio sa Hidosman, ang Assistant Regional Director sa LTO Region 6 sa Bongbotcham. So pila ka aba? Pila ka abang ihatag sa ICPO? 11 kay 11 ang na-deputize nila sining traffic enforcement personnel sa ICPO Bongbotcham. So 11. Saan umabot? Wala mo na ara na. Sunod sa iya ara na kuno sa may Region 6 ang ining 25 ka mga alcohol breath analyzer. But iga consult niya pa no sa bahin sang operations division sang LTO kung saan o iga distribute ini sa may Iloilo City Police Office. Kabay pa nga wala na sang delay para nga implement na ni sang mga traffic investigator naton ang RA 10586 sa Bomboshi para nga ti matagam-tagaman ining mga tigaulo nga mga motorista nga ara karon sa aton sini nga laying nga kung nakainom ikaw hindi na ikaw magdala pa iya sang salakyan kay bisan galakat ka lang gani hindi mo makontrol maayong imo sini nga lawas kung under the influence ka ay han pagin magmaniho ka sang salakyan di ba? Yes, correct Bongbotcham. Batis ma-determine nato no. Kay usually makahamba lang bisan ng investigator naton hindi possible nga mabahuan nila bala ang alcohol sa mga ining mga mostly mga nagakadesgrasya nato sini nga mga drivers. So madako ang bulig no sang alcohol breath analyzer. Agud nga mahibaluan Bongbotcham if may alcohol intake man gid ang pila niya ka mga drivers nga mostly amo nang ginatudlo no nga rason niya sang mga nagakatabo nga vehicular accident, especially diri sa may usually man no sa bilog man na Bongbotcham amo na ang gidalantaw nga masami rason sa mga gakatabo nga mga vehicular accident. Kiti kung mapamatud-an abi nga naglapaw ikaw sa gin specify nga alcohol content na for private vehicle drivers no. Kung maglapaw ikaw dira ti may ara sa nagakigo sini nga pinalidad ayon Bombosina i-counter check ko lang do imprisonment ba niyo kung revocation sa imo sini nga hindi man revocation do suspension sa imo sini driver's license. Well may diri Bongbotcham may mga penalties. Ang ining revocation no or pag suspend or revocation gid Bongbotcham. Revocation gid if hindi ka nagsunod sa test nila ni bala or hindi ka bala mag-cooperate kung nag-refuse ikaw abi nag-refuse kaya nga magpaidalom sa alcohol breath analyzer
Yes, Oh. so ma-find or pwede gid nga ma-revoke ang imo siniyang license Bombo Chomp. And if ever find out no Bombo Chomp nga naglapaw ikaw no or if you've mentioned the mga penalties if malapas ining RA 10586 so mayari diri imprisonment nga 3 months and nagkalain-lain diri siya nga fine depende sa nangin resulta no sang aksidente. If wala ka natugang physical injuries or homicide, ang penalty diri is 3 months nga pagkapreso and fine ranging 20,000 to 80,000 pesos Bombo Chomp. Kung may resulta sa physical injuries, mayari diri nga a fine 100,000 pesos to 200,000 pesos nga fine nga pangatubangon ang driver Bombo Chomp. And mayari diri if nag-result sa homicide, mayari diri sang a fine no, ranging from 300,000 pesos to 500,000 pesos Bombo Chomp. Alright. Last na lang nga request, sanday sinuning 11 ka mga traffic investigator sa ICPO nga deputize Bombosina? Yes, Bombo Chomp, we have the list diri no or may-ari kita rin nga uyapot nga lista sa mga ngalan. Ginauyatan? Yes, ginauyatan nga lista no. So nangyalin diri sa Haro si si Alexandro Aguirres from Haro ni siyang traffic investigator Bombo Chomp. Si Julius Oy from ICPO mismo, si Edward Barida from ICPO, si Jeffrey Hanay sang Haro, si Marlon Ligaspe sang Haro man, si Dennis Yi sang Lapas, si Lojen Alarcon sang City Proper, si Toto Carla Pitalco sang Mandurriao, si Ricky R. Damoy sang Molo, Jesse Cabial Jr. sang Mandurriao, kag Lapas si Joey Lopez. So duha-duha. Ano ni mga rangko nila Bombose? Police Senior Master Sergeant, Okay. Police Staff Sergeant. Oho. Muna siya. Sige Bill, watabi halin sa kay Ahilles? Police Senior Master Sergeant Alexandro Aguilles from Haro na siya. Ang Staff Sergeant lang diri ang si Alarcon sang City Proper kag si Petalco sang Mandurriao. So tagduha-duha ang mga na-deputize no nga personnel sang LTO sa Iloilo City or personnel halin sa may Iloilo City Police Office Bombo Chomp. Ang Mandurriao, sige. Ang Molo isa lang gali Bombo Chomp nga personnel. Okay. Galibong po. Ikaw nga kapot ka. Ikaw nga kapot sang records nila mo bosi do. Oh. Anyway, we have the records 11 lang. Yes, correct. Aha. All right. So, kung mag-abot ang ABA, ang alcohol breath analyzer, ining 11, ati sila niya makakapot gidayon. That's right. Sa probinsya, why pa to sila makadeputize ang mga tinawo to sa IPPO? Kay tagkada banwa gini ang hatagan. So wala pa gid so far sila yan nakadeputize Bombo Chomp. All right. Ini si Bombo Sina Marie Iswelan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, kag consistent overall number 1 sa Iloilo Basta Radio. Bombo. Salamat kida Bombo Sina Marie Iswelan sa imo sining follow-up report. Kabay pa nga hindi na ni madelay ang pag-abot sang alcohol breath analyzer. Para nga mapanagtag na ni John sa mga diputado sinisang Land Transportation Office. Kay ti mas mayo kung may alcohol breath analyzer, hindi giniya kabalibad kag hindi niya makapalusot ang mga tuntong nga driver, ang mga driver bala nga mga ulibadon kag mga masabad. Ngati basta gani nakainom, hindi gani pwede magmaniho sang salakyan, ipaiway na lang pagmaniho sang salakyan kay amo ining number 1 nga cause sang vehicular accident. Sa ton sini nga mga kabumbo. TKY pa sa nga may na-deputize dito sa may probinsya sa nga Iloilo. Anong lihok sa IPPO sinadre? Sa mga masunod naton nga pagpangalagad aton siniya nga iplastar mandri sa Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kapon lamang program. Kaupo naman sa kay Tita Regine. Ini si Mombo Chama Blanco Hover nga bilin sa imo. Sang manenay nga hapon may God bless us all. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo Basta Radio. Bombo!
Mga dapat imo na gud malikawan ang sunog sa balay. Regular nga usisaon ang mga electric wiring sa balay. Isli ang may mga samad nga sakit. Likawing electric overloading. Dapat may nakadesignar nga separado nga outlet para sa dalaggo nga mga appliances. Kaangay sang air conditioners kag refrigerator. Siguraduha nga hindi malabot kag hindi makitaan sang kabataan ang ginabutangan sang posporo kag lighter. Bantayigid ang imo ginaluto nga pagkaon. Ang ginapabayan nga linuto amo ay katatlo nga rason sang sunog nga nagaluntad sa sulod sang balay. Kung ikaw ang may kadtuan, siguraduha nga may magabulos sa imo sa pagbantay o kung hindi gani, patya ang stove. Usisaon ang inyong kusina antes ka mo magtulog. Siguraduha man nga napatay ang liquefied petroleum gas o kung LPG. Maghanda gid sang fire extinguisher bangod ang kusina, ang pinakaposible nga lugar nga mahimo umpisahan sang sunog. Ihanda ang fire escape plan nga nagalakip sang escape routes kag meeting places. Siguraduha nga nadiskusyonan na ini sang bilog nga pamilya agud mahibaluan nila ang dapat himuon sa tion sang emerhensya. Panumdum halin sa Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo, basta radyo, Bombo! Hindi lamang sa genes o kuntugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon, ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon, ang particulate matter o kung ang particle pollution ang makatugas ang health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever ang isa ka balatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sulod kag palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw maghalin sa kaagahon hasta sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue, kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog, may dala na nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinaling nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunlan kag kaundan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, palamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalanggitom, pagdasig pero mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kondilirium. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini, kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Suno sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang dementia. Paathag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Sa halos tanan nga prutas nga aton ginakaon sa masami ginahaboy nato ng ilaliso, apang panumdumaliwat kay may liso sang paborito mo nga prutas nga dapat hatagan mo sang tsansa nga buligan ang imo ikayong lawas. Ini amo ang liso sang abukado nga suno sa National University of Singapore. Nakit-an nga mayara sang 70% sang antioxidant content. Ang incredible fiber content nga may upod nga natural oils, vitamins kag minerals ang makabulig sa pag-improve sang digestion, naga-reduce ang inflammation kag naangot man sa paglikaw sa development sang cancer cells.
Ang liso mahimo mo nga kihadon kag tuktukon kag isimpon sa imo nga pagkaon o kung ilimnon. Sunod kay Dr. Tom Wu, isa ka physician nga ginpasidunggan sa American Cancer Society kag United Nations, nakumpirma niya nga ang liso sang avocado nagatanyag sang most intense amounts sang soluble fiber. Ang soluble fiber nagabulig sa pagkakasang cholesterol sa cardiovascular system, gani makabulig ini sa paglikaw sa heart disease, heart failure kag stroke. Ang intense burst sang antioxidant sa avocado nagabulig sa pagpanubo sang oxidative stress nga tugas ang harmful UV rays sang adlaw kagamuman sa pollution kag chemicals. Makabulig ini sa pag-reduce ang visible signs ng aging kag naga-rejuvenate ang tone kag condition sang skin tissue, gani mas young looking ang imo nga panit. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students. Tanan mga kabombo, oras naton 6 minutos, makalipas ang tak ng alas 2 sa hapon. This is Tita Regine, midweek. Kumusta na so far ang inyong mga ginakabisihan dira? Kumusta na mga istorya nyo na? Tama na. Tama na nakalawig. Pwede na nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info. By the way, this is Tita Regine nga nag-aabi-abigad sa inyo. Wednesday edition. So, sa nga pala tuntunan kahapon lamang. I hope cool ang mga ulo naton sa sininga hapon. Medyo mainit ka ina, but grabe yung ulan kagabi. Daging bo gid, no? Daw pila ka drum gito ang ginabo. Si timing lang sa mga nainitan, kabay nga ti nabugnawan, kag sa mga nabugnawan, stay cool. Alright, so sa nga hapon, another set of beautiful stories are in store para sa aton tanan. Kani nga, ready na kamo dira, find your favorite spot, your favorite post, and occupy na, no? Palinanada ang nagkuha sa pwesto mo, kay ti mahilay-hilay ka na, mamati ka na sa KLP, gani nga, ready na kita tanan. Yari nga ito nga ambahanan para sa inyo, para sa nga hapon. And this is from Lindy Katikista with the song Break. Good afternoon. Teka lang, wait lang muna. Sobra ka nang umiiksena sa buhay ko. Pwede bang time out muna? Parang napapagod na ako sa'yo. Makakaya ko rin siguro mawala ka kahit sandali. Kahit pa pang habang buhay, kakayanin ko to. Teka lang, wait lang muna. Parang naging sunod-sunuran na ako sa'yo. Pwede bang time out muna? Hahanapin ko lang ang sarili ko. Makakaya ko rin siguro mawala ka kahit sandali. Kahit pa pang habang buhay, kakayanin ko to. Break na muna tayo. Ayokong manggulo ka sa buhay ko. Break na muna tayo. Iniisip ko kasi gusto ko na magbago. Teka lang, wait lang muna. Parang naging sunod-sunuran na ako sa'yo. Pwede bang time out muna? Hahanapin ko lang ang sarili ko. Makakaya ko rin siguro mawala ka kahit sandali. Kahit pa pang habang buhay, kakayanin ko to. Break na muna tayo. Ayokong manggulo ka sa buhay ko. Break na muna tayo. Iniisip ko kasi gusto ko na magbago.
buhay ko. Break, break, break no muna tayo. Iniisip ko kasi gusto ko nang magbago. Oh, oh. Break, break, break no muna tayo. Ayoko manggulo ka sa buhay ko. Break, break, break no muna tayo. Iniisip ko kasi gusto ko na. Iniisip ko kasi gusto ko na magbago. Break. Break saan? In so many things. From so many things, break sa diet, break sa mga stressful nga mga hilimuon, break from a relationship, break from work. Well, anything, no? Nga pwede ka take sang break, do it. 11 minutos, makalipas ang 2:00 sa hapon. Sige, ari na ang ato yung mga kasaysayan. And by the way, sa mga istorya ninyo dara, paki-email nyo lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede man isulat kay ipadala lang care of sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo. Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City with matching pictures kung pwede lang. Alright, ari na aton first letter from Marian, sang 3rd District. Nagasiling, dearest, Tita Regine. Mayong hapon sa imo, kasi tanan nga matagpalamati, sa nga programa, ang kahapon lamang. Kabayang tagsa sa aton, aralan sa maayo nga paino-ino kag maayong lawas. Tago na ako kay Marian, 30 anyos ang edad, kag dalaga paghihapon. May istorya man ako nga luyag nga isaysay sa inyo. Nagatrabaho ako bilang isa ka OFW. May nobyo ako sadto, kag duha naman katuig, mas sobra ang among nga relasyon. Dito kami nagkilalahay sa abroad, sa Macau, Tita Reg. Bangod nga pareho kami nga nagtrabaho sa isa ka restaurant. Ako na-assign sa kusina, samtang siya waiter. Pareho man lang kami nga Pinoy. Pare-parehos lang halos ang amon nga mga edad, kag sa resto nga ina, 5 kami ang Pinoy. Sumabot nga tao ining sa William, taga Luzon siya, samtang ako naman, taga diri sa probinsya, sang Iloilo. Mas nauna gali ako kadto didto kag trabaho sang sa iya. Gani sa nasulod siya sa mga resto, ako ang nag-alalay sa iya. Kay nakita ko, kabuot man lang sa iya, kagka-humble nga klase sang tao. May staff house gali kami didto, Tita Regine. Gani kon kaisa, kon pareho ang amon nga duty schedule, dungan na lang kami nga nagapuli. Hambal ko 5 kami nga Pinoy, no? Tiyang isa dira, amuning si Nanette, nga taga Cebu naman. Kagadungan-dungan lang kami, nga nagsulod sa among nga ulubrahan, gani nga nangyan mas close naman kami nga duha. Magulang na ako kay Nanette, mga 3 katuig. Nag-share kami sa nga duha sa room, gani nga didto pagid, kag nag-close kami, mas nag-close pagid kami sa isa kag isa. Bangod nga, isa lang man kami kay Elistaran and William. Amo to nga nag-close kami halos tanan. Bangod kon, off na namon, nagalagaw-lagaw kami, para nga makalingaw-lingaw man. Si William gali, manami tingog, Tita Regine, kag permi namon siya ginapakanta, kag game man siya, kag dayon niya kanta, every time nga mag-request kami, sa iya nga magkanta siya. Bow! Ano mo ka anong paborito niya kantahon? Siyempre, mga Pinoy songs. Ilabi na gid ang mga kanta ni Willie Gartes. Amot gani Kaya nga siya ginaiya-idol. Pero abi mo, carry niya gid bala kantahon ang mga kanta ni Willie. Kahit tinakamuno siya gali.
nga paborito nila ini nga kanta-kantahon sang iya nga mga barkada sa ila lugar kung makainom-inom sila. In short, daw kuhang-kuha niya man ang tingog ni Willie Garte. Sa matuod lang, malingaw gid kami sa iya kay ti wala mo lang na iya patay ang iya nga kanta. Bisan ara sa obra o kun sa balay, sa among nga staff house, abi mo mayo man bala kay ti wala man nagapangakig amon boss. Ano abi kay ti kaayo lang man ni kay William sa tanan nga mga bagay, daw kamag-an baladalon nga klase sang tawo. Siguro may mga tao gid dyan, no, nga amo na daw ka easy lang sang vibes. Bahaw ami mo tita kung magkanta na siya, feel niya gina. Di kami bogo tanga man sa kanang isang boses niya nga magkanta. Do ara lang sa amon tubang si Willie Garte kay ti ko ang kuha niya gid ang tingog. So balik kita sa permi namon nga opdanay kag lahugay, basta na lang nga nagulugay kami sang buot. Sang una gintago-tago pa namon kay ti basi bala hindi pwede kung balaan sang amon nga employer, pero mayo man kay sang nabalaan niya why man siya naakig kag hindi man ini big deal sa iya. Balaan nyo kano ang amon nga nangin boss kag wala siya kapahilabot sa amon nga mga personal nga kabuhi. Ang importante lang sa iya nga efficient kami kag mapisan sa amon nga obra. Gani sugod sadto, enjoy lang kay Mini William sa amon nga relasyon. Sa amon pag-istorya ni William, nakaagi ko na siya nobya sadto sa ila lugar, pero naglakat palayo ang babayi. Gani nga do basta na lang nga naglabo ang ilang nga relasyon. Wala lang. Tiyan mo man na gani ko no, ang isa sa mga rason niya kung nga ang naglakat siya pa abroad para kuno nga malimtan ang iyang nga girlfriend nga nagbiya sa iya. Kag para man nga makatipon, kag makabulig sa iya pamilya. Nangin maayo ang dalagan sang amon nga relasyon ni William. Nakilala namon ang pinakamiyembro sang amon tag sa kapamilya, kag mga friends. Pinaagi sa tawag, kag video call. Kung matsyempohan ba lang at tiara ako, o kung ara man siya, samtang nga nagatawag ako, or naga-video call ako, or siya man, ti ginapakilala na namon ang amon nga ginapang-istorya. Tanan sila, nakita ko, nalipay man, para sa amon nga duha. Hasta nga kinahanglan ko na nga magbakasyon, kay una nga natapos. Una nga natapos ang akon nga contract sa iya. So nagbakasyon ako diri sa akon pamilya. Ginbilin ko si William sa akon best friend nga si Nanette, kag siling ko, bantay-bantayan niya lang ang akon nga boyfriend. Ting akon nga bakasyon, isa ka bulan. Pero padayon lang ang communication namon ni William. Naging good boy man siya kuno, suno sa akong best friend nga si Nanette. Ti amuman ko gihapon ang ila ginahimo, lagaw-lagaw, samtang wala ako, inom-inom gamay, kag syempre, hindi gid madula ang kanta-kanta. Nagami mo Tita Regine, sa amon nga pag-video call or tagonay ni William, bago kami na magtapos ay istorya, ba, ginakantahan niya gid ko na anay, sang amon team song nga duha, pero hindi ko na lang pag-isugid kung ano tong amon nga favorite song. Iba si mahambal ka mo badoy kay ti syempre kanta gihapon ni Willie Garte. So hasta Tita Regine nga natapos ang akong bakasyon. Kag nakabalik ako didto, kag nagpadayon gihapon ang amon nga relasyon ni William. Hasta nga nakalabot na ang amon nga pag-istoryahanay sa kasal-kasal. Hindi ko na pagtaguon, sa matuod lang, bangod nga isa man lang kami sa ginapulian ni William, may natabo na sa amon, Tita Regine. Pero wala akong ginahinanusulan, kay happy kami sa amon nga relationship. Tubtob nga nagabot ang tiyempo, nga siya naman ang mapauli, kag mabakasyon sa ilang lugar. Kampante ako, nga wala sa may mabago sa amon nga duha. Kaangay lang sa pagpauli ko man. Sa pagpauli niya, gindulong ko pa siya sa airport. Pero man sa ginimo niya sa akon, so ako ang nagpauli. Kanani man sa amon niya pagpaalamay, kag nagpromesa siya nga sa iya pagbalik, masupot na kami sang para sa amon. Kag madungan kami pauli sa pagtapos ang amon kontrata, kay himuso na namon ang amon nga kasal. Kataching pabala,
Kay samtang nga nagahulat kami isang iya nga eroplano sakyan, sweet kami nga duha nga nagapungko. Ginaagbayan niya ako pag ginahikap-hikap ang akong nga buhok, samtang nga nagakanta sang pahutik sa akong dulunggan, sang amon nga theme song. Baw nag-selfie pa kami nga duha, samtang ara kami nga nagapungko kag nagaagbayanay. Sang masakay na siya sa plane, abi mo bala, Tita Regine, may nabatyagan ako nga hindi ko maintindihan nga sahi isang kasubo. Ang buta daw hindi ko ma-explain, pero daw may feeling ako nga basi hindi na kami magkitaay pa. Pero ginawasli kong akong ulo, kaya gahambal ako sa akong kagalingon. Nga makitaay pa kami liwat ni William, kaya ti mabalik man siya after sang iya nga bakasyon. Sa pagbalik ko na sa amon nga staff house, ginsunlog pa ko gani ni Nanette, nga hindi ko na ako dapat magkalisod, kaya mabalik man after 1 month boyfriend ko. Tiyambal niya pabaw, lipay, gid kuya baladay, kung magdayon na, gid ka mga duha ni William. So amuni ang hambal ni Nanette sa akon. Kagabay pa, nga hindi na to sila magkita ay liwat sang iya nga ex, nga naalimunaw nga daw aso. Hambal ni Nanette. So nakibot ako sa iya nga ginhambal sa akon, ganing ang ipamangkot ko siya. Kung paano niya nga nabalaan, kag nagmuno siya, nga sang nagbakasyon ako, nakaistorya gali sa iya si William, parte sa iya nga ex nga ato. Nagihom na lang ako, kaginbato na to, nga daw sa wala lang. Sa isip ko, confident man ako, nga palangga ako ni William, kag hindi niya ako pagbayaan. Tita Regine, so nakapauli na siya, sige man ang amon communication sa una nga duha ka semana. Apang sa ikatatlo na nga semana, do medyo naglaka. Kag sanggin muno ko ini sa iya, baw, medyo sako lang siya kuno, kag mabawi lang siya galing kung magbalik na siya. Di pabayaan ko man lang. Kaya apisar nga, may gamay ako nga worry, pero kinset aside ko ini. Apang nakibot ako, nasang ika-4 na semana niya nga pagbakasyon, wala na gid siya nag-communicate sa akon. Like, wala na niya ginasabat ang akong text kag call, kag ang mga messages ko sa iya sa messenger, wala naman niya gina-replyan. Nagaamat-amat na gid ako worry. Ilabi na gid sang gin-block na niya ako sa iya account. Yes, Tita Regine, gin-block niya ko. Tubtub nga sa ulihi, may gipakita sa akon nga picture sa FB account ni William. Nga picture nila sa isa ka babayi, ara sa isa ka office, kag nagatindog sila nga duha sa atubang sa isa ka official. Siguro mayor o kung judge. Nagpalamugnaw ako, kag daw malipong ako nga madamo ang nagahambal sa mga comments nga congratulations kag best wishes. Daw luyag ko pa i-deny, apang klaro nga ang picture kuha gali ato sa ilang civil wedding. Suno kay Nanette, kay tigina-stalk niya si William. Ang babae nga iya kaupod, amo gali ang iya ex-girlfriend. Daw maano ako, Tita Regine? Nainit ako, na-disappoint, nasakitan, nga wala man na siya sang kaisog, nga prangkahon ako, kag tapuson sa amon ang tanan, bago siya nga nagpakasal. Siguro, tita, nagbalikay sila sa babae sa pagbakasyon niya kaya nagitaay sila liwat. Do hindi ako malugpayan sa ginhimo nga ato ni William sa akon. Hindi ko maintindihan kung nga ang nahimo niya ato sa akon. Wala naman siya nagbalik didto sa abroad. Pila man kagabi ang akon hibi sa ginhimo niya. Bisan si Nanette, daw hindi kabalo kung paano niya ako nga i-comfort. Mga sobra man duha ka semana ang akon nga paghilibion bago nagtahaw ang akon nga isip. Gitudloan ko ang akon self nga kalimtan siya kag hindi na siya pagtagaan lugar sa akon nga kaisipan. Sigurado may dako siyang rason kun nga nga ginhimo niya ato. Gani, Tita Regine, ginlubong ko sa limot si William. Amo naman lang ini ang the best ko nga himuon. Ano pa ang laban ko? Kay nangasawa na siya. Wala gid gani nagpabatsyag. Na wala gid nagprangka sa akon. Do amo gid ini ang nasakitan ko sa tanan. Kag hindi ko maintindihan.
Pwede man, nga bisan gin text na lang ko abi, nga nagsorry siya. Gambal siya, hindi na ako sa imo, mapakasal na ako sa iban. Bisan amo na lang natani, okay na sa akon. Pero wala eh. Hasta subong, wala gid ako sa nabatian, halin sa iya. Pero God knows, gina-try ko gid, nga intindihon ang iya nga bahin. Balan ko, may madalom gid siya nga rason, kung nga ang nahimo niya ini. Siguro, nangintro lang siya sa self niya, ginpanindugan niya lang iya matuod nga ginapalangga, kag klaro, nga hindi ako, kundi ang babae nga ginpakasalan niya. So ano pang mahimo ko? Kundi nga magpadayon sa pagpangabuhi. Tubtub nga natapos naman ang akon nga kontrata, kaya nakapauli ako diri. Timing lang bala Tita Regine, nga nakapauli ako kag nag-lockdown bangod sa COVID. Pero dako gid ang pasalamat ko nga ari na ako diri sa among lugar sa nagdeklarar lockdown bangod sa COVID. Bisan paano, palangga ako ni Lord kay wala niya gid ako ginpabudlayan. Sa subong nga rin lang ako sa balay, padayon nga nagapangabuhi, kag amat-amat ko naman nga nalimtan si William, kay ginatudloan ko akon kaugalingon nga hindi siya pagkaugtan. Bagod sigurado, dako-dako niya nga rason kung nga ang nahimo niya ato. Sa subong tita, to be honest, may aras na nagapangliyag sa akon, pero ginakilala ko pa siya sa madalo. Kung naman ang dangtan sini, ginasalig ko na lang ang tanan sa Diyos. Hasa na lang diri, Tita Regine, madamo gid nga salamat. Sa liwat, ako si Marian, sang 3rd District. Ay, Marian, napakasakit, Kuya Eddie, no? Baka kundi na si Willie Garte ang kakanta. So, si Roel Cortez na yan. Just when we thought, no? Sometimes, wala, just when we thought nga, amo na ni siya, probably amo na gid ni siya, kahit everything is going smooth, so smooth. Wala man problema, daw wala man sila nga dako nga conflict, daw wala ka rason-rason, no? Para nga matabo ang paghihiwalay. Pero you are right in a way, no? Siguro si William nangin honest lang gid siya sa iya nga kaugalingon. Maybe sa nagkitaay sila liwat sa iya nga ex. Do dito niya gidatansar, no? Nga this time hindi niya na pag-i-allow nga madula paliwat sa iya ang babae ang ginigugmaya sadto because until now ginahigugba niya pa sa gihapon. Pasensya na ha, I know masakit pamatian, pero I have a feeling na kabalo ka naman, no? Nga amugid man ni siguro ang natabo. Or else, ginpahibalo niya man lang ikaw, ginistorya niya man lang ikaw, nangin honest man lang siya, no, sa imo. Or, kumbaga, kung wala na sila, no, kung wala na siya sa feeling sa babae, kiti kung di nagbalik na da siya, di tani, sa gihapon, kamumang gihapon nga duha, pero hindi eh. Muna bala, gusto ka man, no? Probably, nadulaan lang gid siya sa kumpiyansa kag hindi niya lang gid siguro kaya nga atubangon ikaw or ipalabot sa imo by himself ang ini nga natabo ag ang ini nga dako nga desisyon nga iya nga ginhimo. So, kumbaga nadulaan gid siya siguro sang kaisog para nga ihambal ini sa imo. Maybe combination sang kahuya and at the same time natalawa na siya para nga mag-reach out pa sa imo and to tell you, no, personally sang iyang change of heart. Tiyanon mo na abi, amo na ina ang natabo, but you know what? Just remain positive. Sometimes ako yung kapatigid ko, no? Things happen for a reason kay ina bala nga it is going to pave the way para for something more beautiful to happen sa imo nga kabuhi. Probably for a better relationship to start up and for a better person, no, to be a part of your life. So sige lang, namigid na nga ti wala mo gid siya ginakaugtan and gina-try mo gid nga intindihon ang iya nga side, ang iya nga kaugalingon. I am sure, no, at the back of his mind, ara na daan, nakabimbin ginada, no, ang inang regret bala nga, kag ina bala ang
Like, kumbaga, it would always remind him kung ano siya kahuyang, kung ano siya ka-coward. Not to face you and not to tell you straight para nga ipahibalo sa imo ang iya nga nanging desisyon. Pero sige lang, who knows ang somebody nga ini nga ara subong, no? Trying to be a part of your life. Wait ka malo, basihan mo ni siya ang the best person para sa imo, the perfect one para sa imo, the one para sa imo. Sige, istoryahan mo lang kami ha, kung ano man daw mga mangin updates, ano man ang matranspire sa inyo nga duha, kumbaga, mag-level up ang inyong relationship from him being a suitor to somebody being your boyfriend. Ari lang kami dari Marian, we'll be waiting for any updates sa imong love life. Salamat gid sa imo and good luck to you, Marian, sang 3rd District. 31 minutos, makalipas ang tak ng alas 2 sa hapon, magabalikan kay LP pagkatapos ng gids ang pila ka mga importante ng mga pahibalo. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masaming nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyo ga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Ang cabbage o kun repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Sa patatas, masamig ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell 3 function. minutos, makalipas ang alas 2 ang ating oras. Dari sa KLP, balik kita. May mga gina-plano ka mo para sa sining weekend or maybe you have a friend nga bago lang nag-abot or nagpamasyar diri sa city ka nagapropamangkot tinang nami nga lugar nga pwede nga nagawan. Well then, diri kita sa Plazuela di Iloilo, mga diyari ang mga importante nga kahimatan dira sa Plazuela di Iloilo sa subong nga semana tubtob sa Mayo 22 tuig 2022. Sa Biyernes, May 20, ang sold out band amo ang magalingaw sa aton paagi sa variety of pop songs in a 2-hour musical event sa Thank God It's Biyernes starting at 6 o'clock sa gabi. Sa May 21, Sabado naman nga adlaw, ang pop songs liwat nga magadominar sa Plaza Mayor of Plazuela de Iloilo together with the Metro 40 Band. Sa duwa naman ka oras nga musical presentation sa concert at the plaza nga mag-aumpisa man alas 6 sa gabi. Sa sining nga event, napulo ka mga concert at the plaza mags ang nagahulat para nga iparaffle sa tanan nga mga ato didto, sa tanan nga mga patrons especially. So be there para nga may mabit-bit ka man no nga remembrance.
Sa May 22 Domingo, ang tanan ginaimbitar nga mag-attend sa regular Sunday Mass sa La Tolda, umpisa alas 11 sa aga. Kag pangamuyuan ta, ang tanan nga mga Filipinos nga mag-embrace ang unity bilang pamaagi sa economic recovery rather than division. Plazuela de Iloilo, together with you as the world exits the COVID-19 era and in building a better and a peaceful world. And are you a very busy person nga dawla na halos oras para nga mangita sang kalanunon? Pagtawag na lang no. Diri kita sa drive-thru kiosk sang Plazuela de Iloilo. Para gid ni sa imo if you are a budget conscious nga tawo kag limited ang time para magbaka sa imo food. Bisitahin lang ang Chow to Go drive-thru kiosk sa atubang sang Plazuela de Iloilo. Ang Chow to Go nagatanyag sa mga barato nga pagkaon kag madasig nga labuton. Chow to Go, makabakal ka sang imo nga favorite food, hindi mo na kinahanglan pa nga magpanaog sa imo salakyan. Naga-car ka man, naga-motor ka man, or anong slakyan imo bit-bit da, no? Pwede gid makapundo lang sa atubang and pwede hindi ka naman naog. Puro pay-payon lang, no? Ang nagabantay dira. Kag pwede na malihog, makuha na nila ang imo nga order. And you just wait sa imo salakyan because pila lang ka minutos ara na ang imo nga order. So bisitahin ang mga Chow to Go kiosks sa Senator Benigno Aquino Jr. Avenue parking lot sa Plazuela de Iloilo. Damo kag dira sang pilian kay nga aarada ang mangganamit ang Nangpalang Spice, ang Oven by Alville, Go-Go Dumplings by Food Pantry, Potato Corner, kag Jazz Cafe. For leasing inquiries, pwede contact sa Plazuela de Iloilo. Chow to Go drive-thru kiosks, budget-friendly, kag convenient para lamang sa imo sa Plazuela de Iloilo. Kag sa mga negosyo nga apektado sa pagtaas ng kaso sa COVID-19, ang Plazuela de Iloilo nagatanyag sa inyo sang The Green Tents. May siyam ka tents nga may kasangkaron nga 3 by 3 meters nga sampat gid sa inyong negosyo. Kag ang ini nga mga green tents ara dira inyo makita malapit sa Plaza Mayor sa Plazuela de Iloilo. Ini nga mga green tents ang perfect place gid sa imong negosyo bangod sa open air setting para malikawan ang paglaptas sa COVID-19. For inquiries, palig mag-contact sa kay Feby o kay Michelle sa telephone numbers 0906-106-5060. Pwede man sa 0936-489-2172. Plazuela de Iloilo, together with you as the world exits the COVID-19 era and in building a better and a peaceful world. And we're just about ready to give you ang ating next story courtesy ni Tising sa 3rd District. Dear Tita Regine. Ako may kasaysayan man, hindi ko gid malipatan. Kita ang kasaysayan ko. Dugay na gera at tiyempo hapon. About tita, pag-abot sa mga hapon sa Iloilo, nagbakwit kami dira sa may anhawan. Gindala kami ni tatay sa kasagingan, abi mo, gintabunan niya sang dahon sang saging, ang amon mga ulo. About tita, dinto man niya nag-agi ang mga hapon sa ginpanaguan namon. Bation pa ang lapak-lapak sang ilang mga sapatos. Maayo lang, abi mo, nagapatigid kami, nagintabunan sang mahal nga Diyos ang ilang mga mata nga wala kami makita. Pagliili nila sa amon ginpanaguan. Gapatigid ko ni. Ang amon nga dala nga mga ulunan, banig kag bayo, abi mo, ginpanggisi nila. Kaginkuha ang iya nga putos. Amo man ang amon nga mga bayo. Di, wala na kami bayo. Ang ginaobra ni nanay, gintahi niya ang habol. Ginhimo niya nga blouse para may islan kami. 3 kami sadto nga bata nila,
Kag nag-edad pa lang ako sadto sang bata pagikatama, mga 6 siguro ka tuig. So sang gabakwit kami na tita, ang amon dala ginakarga sa karosa. Kag nagasunod kami na sa karosa. Kag sige man ang akon hibi. Hindi tungod sa kalayo, kag kakakapoy sang paglakat, kundi nga tungod sa kasakit sang tunok sang huya-huya sa akon tiil. Kay wala pa ako sadto sang tsinelas. Kag amuman ang sige kahambal ni nanay nga pagdali-dali kay ara na ang mga hapon. Ti amuman ang akon sige dalagan kag sige hibi. May besad to tita nga nagatigang kami kapamahaw namon bawgol pila nga nagambal ang nagabantay nga ara ng hapon. Pakadto sa amon ginbakwitan. Kag ang amon tinigang bag-o pa lang magbukal. Ati ginbulakwit lang namon kag naglakat naman. Sa nakapalayo na kami, nagpundo na lang kami, kag magkaon sa amon nga gintigang, ati luto man ang kanon, so amo atong amon nga ginkaon. Sa matapos na ang gyera, nagbalik na kami sa amon lugar. Nag-eskwela ako grade 1, siyam na ako katuig. Si tatay nagpanggas mais. Abaw, tita. Tama katigulutong gid sadto nga tiyempo. Manghud pa ang bunga sang mais, ginatapas na, pag ilakot sa nilaga nga karne. Si tatay nagaupod sa mga nagabaligya karbaw. Kung may ihaw gani, ginatagaan siya sang karne. Tita ginadaha ni nanay, kaglaktan sang mais. Amo ina ang amon ginakaon. Masiling ako kay nanay, Nay, kanon daad akon uyon. Ti magtola naman na si nanay, dahon ka kamote. Ang amon kanon, unod man sang kamote nga tinanok. Masiling naman ako kay nanay, Nay, kanon daad akon ulyon. Nga nagatulo ang akon nga luha. Pag uli ko halin sa eskwelahan, daha dun ang tinigang ni nanay nga mais. Nagatulo naman ang luha ko, kaya hindi ako kaagwanta magkaon puro mais. Kisang una, mais pa lang ang tanom. Kagamo ina ang amon ginabugas kag ginakaon. Sang may ara na binhi isang palay, nakatanom na ang mga tawo. Kag nag-abot na ang tig-alani sang palay. Kung Sabado kag Domingo, nagakadto kami sa uma kag magbulig sang ani para may suhol kami nga palay. Abaw si tatay, wala pa gani kami kaani, nagabial na kahoy para igatong sa bugas nga palay nga amon tigangon. No sa ano bala? Nga sa pira ka tuig makatigaang na kami liwat ka bugas nga palay. Tita nagatahop pa lang si nanay sang bugas. Amo man ang akon hakop kay ginagutom na gid ako. Sa pagfiesta tita, kundi nagaparade na, ay abaw, first time ko magsuksok sang bakya. Paglapa ko sa semento, tama katunog ang lagpok katikang ko. Tinanilag ko, hanay. Nasiling ko nga ang iba yung mga classmates ko, wala man niya galagpok ang ilalakat. So ginuba, ako na lang ang bakya ko kung magtiniil. So nag-graduate ako sa elementarya. Dito nagakalasandad ako sa dalan, katangla, kagbalikid sang trompa. Sa ibabaw kalayon kakawayan, kung sa diin na yun ang tawo nga gahambal. Ay gadi, ato man lang sa sulod eskwelahan, si ma'am nagahambal. Ti wala pa bisa mo trompa sang una, ti amo na nga doon na tingala gid ako. Sa karon, salamat sa Ginoo, ginatagan niya ako sa malawig nga kabuhi. Sa subong, 80 na ako, Tita Regine, may pamilya kag kabataan, kagasan na lang diri ang akong pagsaysay, kay do nagaambon na ang akong pananawan, kag nagakurog ang akong mga kamot sa kakapoy sa pagsulat. Madamay nga salamat sa pagbasa, ang tagpasakop mo, si Tasing sa 3rd District. Anad katuod no nga kanon gid siya ang imong ginakaon, staple food di ba sa mga Pinoy, kanon kag isda.
titinuig hindi ka makakaon do sa maano kagidi no do ginapangita gid sa imong ginhawa pero may mga ara bala iban subong nga makaya na nila no hindi na magkaon kanon yung mga naga low carb naga no carb they thought hindi kaya pero sa nasuguran na kay do naanad naman lang ang ilang lawas do na kaya man siya no. But anyway, rice namit kinaya ang rice no but let us be careful iti grabe ka taas sang sugar sang rice carbs alright but anyway kanami no kay sa amo to nga mga tiyempo there are so many things nga bag-o sa imo nga pananawan bag-o sa imo kaisipan sa imo nga pag-experience like bago ka lang yan nakakita kay nakabati isang trompa daw natingala ka nga ang imo nga bakya for the first time nga nakasuksok ka bakya hindi mo maintindihan no nga grabe ang lagapok whereas sa mga classmates mo nga do katinong man lang di syempre sa mga first timers di ba may ara kita mga experiences like say first time mo abe nga naglantaw sa sine nasulod ka sa sinihan tingala ka gid sa tamo dumdulom na diya do gakalabunggo ka or hindi ka na maglakad or the first time nga nag-ride ikaw sa elevator di ba even escalator so may mga ara kita no nga hindi makalipatan nga mga experiences and first time nga nagkapot ikaw sa imong nga cellphone nga do hindi ka kabalo kundi inda pindot-pinduton mo kung paano ka maka-text kung paano ka magsabat sang call kay kung bago naman ang unit sang imong nga cellphone do hindi ka makabalo no kung paano ina nga usaron but of course sa sige-sige nga paggamit sa sige-sige nga pagkapot mo sina ati nagaalam gid man ang tanan-tanan. Anyway, kanami lang gid no panamdumon bala nga ati kung kaysa ginamanol-manol pa kita kay di pa ni bag-o sa aton bag-o sa aton nga experience kung kaysa ka funny nga magadto ka bala sa iban nga balay tapos kita mo nga dumay mo ni sila nga gamit doon di ka kabalo kung paano siya, for example, paano magtubod ang ina nga airpot, hindi kaya kabalo, and then makalangan, wala nito yung samon sorry. Pero mga very amusing, no? Nga mga experiences, nga pwede mo lang nga makadlawan. Well, anyway, thank you so much, kids, sa imo. Tising sa 3rd District, ayo-ayo lang dira, ha? Have a good health at all times. And halungan ang aton nga health. Salamat gid sa pagpasakop. 47 minutos na makalipas ang tak ng alas 2 sa hapon. Magapanabalik ang KLP pagkatapos ng gid sa pinaka mga importante nga mga pahibala. Sa hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development agod nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbag-o sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabug-usan sang 8 ka type sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwa sa supplements, lakip Mga alas 3 sa hapon, diri kita sa Sulat ni Nanay Subang, sa Duanyas, Iloilo. Dearest, Tita Regine.
Wala ako pa masaysay. Ang akon nga kasaysayan, maayong hapon lang sa inyo tanan, dira sa DYFM, Bombo Radio, Iloilo, ilibinigid sa imo Tita Regine. Mas gulang ako sa imo diin-diin, pero matita man ako sa imo. Kati amo man na ang tawag sang iban, kag daw nariyagan ko man. Ho gali ang akon nga igasaysay sa imo, parte ini sa akon nga mga inagyan, sang teenager pa ako. Parte sa mga nagpangaluyag sa akon. Ilam? Kung mapati ka, kung hindi, pito gid katawa, natandaan ko, nga nakaagi pangaluyag sa akon. Sige be, una tita, nag-eskwela pa lang ako sa elementary, sa dingle, kag classmates kami, ting obra ko sa adto tita, kay ti damo bala pruta sa amon balay, may santol, may bayabas, sarguelas, may paho. Ti opisyo ko na, nagabaylo ako kapapel sa prutas nga dala ko. Pero abi mo, kung anong ginabuhat niya, kung ginaubos niya bakal ang dala ko nga mga prutas, kay tinaluoy ko na siya sa akon. Kagdason siling niya, bakal ka na lang, kay may kwarta ka na. Kag sang ulihi tita, lain, gali ang tuyo niya, daw mga luyag sa akon. Tingin ang balan ko nga mga bata, pagani kita, tihambal na, titandaan ta lang ikaw, hasta magdalaga ikaw. Amo lang di bilin ko sa imo. Dason tita, may sa pandan pagidingle ang ginhalinan sa do. Kung magsunggod gani ako kanday nanay kag tatay, kakadto ako sa kanday maninay ko, kay sa pandan si maninay nag-estar. Dayon, may hinablos man si maninoy ko, dira sa ingod balay, nandang lalaki, Tita Regine, kag naghingga ako didto. Ginhambal niya si maninay, kung mahimo, sa pag-graduate ko sa grade 6, pangaluyagan niya ako, kag hambalo na si nanay, kag si tatay. Kag titang madaso naman nga nagpangaluyag sa akon, taga Kalinog, kay nagpauli naman kami sa Lunoy, Kalinog, kag didto, lain naman ang nabatian ko sa pagpangaluyag. Primero, nagaani ka paray, kag didto nagaani man siya sa tupad namon. Kag didto nagpabati-bati siya. Kung hiraw pa kuno ang paray, hindi pa kuno maani. Pero kung maluto, maani don. Te, ang maani kuno siya. Dagdason tita, kundi ang obra ko sa adto, tanong balinghoy, kag mais, kay si tatay ko, amo na ang obra, pananom kakararuton. Ako sina ang nagatanom. Abi mo, Tita Regine, amo man sinang iya pamuyong ko sa ginatamnan ko nga bakulod. Kag abi mo, naakig si tatay kung makita niya nga may tawo sa ginatamnan ko nga balinghoy. Ginatagkaduan niya na, kagsilingan. Kung mga luyag ka sa bata ko, sa balay mo kaduan. Kagapin, Tita Regine, nahimo na pa si tatay nga postmaster. Kay si tatay, pagid, ang ginahatagan niya kasulat, kung magsulat, pagid na sa akon. Kaya ginaduhol niya kay tatay sa balay. Hambal pa ni tatay sa akon. Wala huya ng tawo nga nagapanguluyag sa imo. So, ang madaso naman, Tita Regine, lain naman. Ang hambal niya sa akon, may ihambal ako sa imo. Hindi ka lang maakig. Kay formal, kag sincero gid ini ang tuyo ko sa imo. Kung sugot ka, kag diretsuhan ining akong tuyo sa imo, kag hindi lango-lango. Diretsuhan. So amo ini ang ihambal mo kay tatay mo. Kung sugot, kung hindi maakig, ipabulong ko ang mata mo sa doktor, kay kung mag-ayad, ipakasal ko ikaw. Mapakasal kita. Sabi mo, Tita Regine, pagkabati ni tatay Santo, nagsalta ang dugo sa iya ulo. Naakig siya todo-todo, kag nagsiling pagani siya. Ako, hindi makapabulong? Ginsalingan ko na lang siya nga. Hindi gusto si tatay, kahambal mo sa akon. Pasensyahanay lang kita. Ang madason, nga nagpangaluyag, Tita Regine, pakaduha ko pa. Kay halinan sadto, konfiesta sa amon sa Lunoy, may miyembro ang mga dalaga kag soltero. Miyembro mga pakaisa, mga pakaduha ko, nga mga babae kag lalaki. Kaya mag-utod lang kami tanan. Kag sama-sami, sa baylihan, siya gid permi ang sabay ko. Kay balan mo, Tita Regine, manami siya magsaot.
Mapa hot music man, sweet music, tango, boogie, kag cha-cha. Di ba lang mo tita, no? May nagkadto dito sa amon, nga nagatudlo sa mga saot, boogie, cha-cha, tango. Kag ang bayad, isa ka sako nga paray. Tinapatudlo siya. Kag ang manugtudlo, gusto na may sabay man nga babayi. Pero kung wala, hindi mahimo, kay wala sabay. Di ako na ang ginkuha nga partner sa pag-practice. Kay siguro tita Regine, dira man maghalin ang kaluyag na sa akon. Kag sa masami, ginahambal na sa akon. Kung kita na lang mag-asawahay, sabat ko sa iya. Hindi, kung gusto sina, kay daw magulang mo lang ako, kahuluya. Sabat na sa akon, may kaso sa akon, kiti gusto ko ya ikaw. Pero sa akon, hindi ko gusto, ambal ko. Tapos ang madason, tita Regine, taga Banban, Pequeño Kalinog. Ang ginhalina naman sadto sa mga bilasyon, sa mga baylihan. Kinibalaan mo tita, sa amon sa una, uso ng bordon bala sa may namatyan kung may patay sa gabi. Kung malubong, agyan sadto, bisan baka ang suba, tabok pagid ang taga Banban para nga makapamilasyon. Kag maka-enjoy, kay may lamano, kay sabtanay kaluwa. Ti, kung hindi ka balumang sabat kaluwa, ti, palamano ka lang. Pero sa akon, di, sila kalamano. Kay madamo ang nahibaluan ko nga luwa. Kag tita Regine, kung fiesta sa ila, gapangayaw man kami kabayle. Kag dira man siguro, nga nakursunodahan nila ako nga duha. Amo na sila tita Regine, ang nagdibal nga mag-utod sa akon, kagin pamalahian, nga wala kadayon. Kag tita, ang ikawalo pagid, ti amo na ang napamana ko. Taga Punong Grande. Kaya nagpauli kami sa Punong Grande, Dueñas. So, Tita Regine, amo na ang kasaysayan nga ako nadumduman i-share sa imo. Kaya ginapasalamatan ko gid ang ginhatag mga oras sa pagbasa sini. Madamo gid nga salamat and more power sa imong programa. Ang kahapon lamang nga paborito ko gid nga pamatian. Tawag lang ako sa kay Nanay Subang sa Dueñas. Mayonay no, kay maisip mo pa, madumduman mo pa, kung pila ka bilog ang nagpangaluyag sa imo, bag mo ikaw nga nakapamana, so halin man gali, no, sangguro gamay-gamay ka pa, ngati, gina-consider mo na to, no, nga mga tagpangaluyag mo. So, ngayon, ako have heard of someone, mangkuton mo, pila na kabilog boyfriend mo, mga 20 na, ha? 20? Paano nga natabuin na? Mga textmates man lang, mga chatmates man lang. Ang iba, wala pa na yan nakakita ay, pero boyfriend na, din ka da. But anyway, no, do ka kasadya lang sa mga mga sitwasyon, pero sa iba, nagkakadisgrasya. So, be very careful, ha? Beware. Dapat kabalo ka mo kung ano inyong ginasudlan and see to it, hindi ka mo malamangan. Hindi ba lang, Nanay Subang, no? Anyway, thank you so much, Gid, for your story. Kasi iban pa nga mga letter senders naton for today. Salamat gid sa inyong mga istorya. Sa iban man din nga may man nga luyag nga i-share nga mga istorya. Hindi na ka magmuya-huya-huya da, hindi na pagpadugaya, ipalabot na diri. Isulatan na, ipalabot na diri. Care of sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City, kag para nga mas dasig, kag gilayon nga makalabot sa akong makamot, ang inyong istorya, i-email nyo sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Again, bombo_iloilo@bomboradio.info. In your free time, kung daw mo lang ka mo oras, I know, kalabanan na arap yapon sa panimalay, o kudi sa pagsulat, nagahulat ang 1,000 ka pesos nga premyo para sa aton nga weekly winner nga gina-interview pagid naton diri sa KLP. So, wala ka man lang sang ginabisi-bisihan gid dira, isulat ang inyong mga istorya. Who knows, basi kamo pa makadaog sina sang 1,000 pesos nga cash kag ma-interview diri sa KLP. So, maraming salamat sa inyo tanan, sa inyo nga oras, sa pag-upo diri sa aton, especially sa pag-share sa inyong mga inagihan sa kabuhi. Siyempre, liwato nato nini again tomorrow. So, maraming salamat sa inyo tanan. Sige, hapon ninyo alagad. Si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Thank you very much. Good afternoon and God bless.